tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathaga kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga maginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawang Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 8 saga. Welcome na mga kabiyanan sa pagpangalagad sang Good Morning Philippines. Subong, adlaw naman kita yasang Domingo. Pet sa 7 kita sa bulan sang Nobyembre, tuig 2021. Kadasig lang Bombo Andrews ang ato niyang mga inadlaw and it's pila na lang? 48 days to go. 48 days to go na lang mga kabiyanan kag Christmas na. Wow, no? Alapit na lang gid ang adlaw sang Pasko sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo. Sa liwat ha,
welcome diri sa aton iya nga pala tuntunan diri gid lamang sa Good Morning Philippines. Sa subong iya nga aga pila naman ka mga tupiko ang aton iya nga ginhanda para sa inyo. Tupiko makahatag inspirasyon, mga tupiko nga makarelate kita sa karon no, kag makahatag sa inyo sang impormasyon sa subong naman iya nga aga. Somehow mga lighter topics ang aton iya nga diskusyonan no diri sa aton iya nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. Of course, upod ang inyo mga alagad. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia. Good morning, Bombo Andrew! Yes, Bombo An, good morning. Kag liwat, no? Kita naman nag-inupdanay matapos ang pila kaadlaw nga aton man nga mga na-experiensyahan bing mga pagbag-o man sa palibot, Bombo An. Susubok kita naman liwat ang nag-updanay sa subong adlaw sa Domingo. Kag may mga tupiko man kita diri subong nga pag-istoryahan, Bombo An, nga makahatag man sang impormasyon, no, kagiban pagid mga posible man makalingaw man sa atong makuturan sa mga agas ng Domingo, Yes. Bomboan. Isubong kalabanan sa atong makuturan nari ni sa sulod sang balay, no. Yes, that's right. Nagapahimuyong ning kalabanan sa Pahuway. aton, pahuway-huway. Sunday is a family day. Yes, correct. Kag every Sunday dan, Bomboan, ti amo ni siya ang kung sino pa bala do ritual na bala naton nga mag puyo o magatiner lang gid kita sa sulod sang balay, no, kay kalabanan sa aton di amo ni ang rest day, no. Sunday is rest day gid sang kalabanan sa aton. Kaya kung Sabado, ang ibang sa ato may mga trabaho, so dapat bumuan ang adlaw sa Domingo. Dili na gid sila nagakuha sa nga tion nga makapahuway sang tudo, no. Ting Yes. kalabanan sa ato, nara sa Facebook, nara sa radyo, Yes. o kung mapa YouTube man bumuan. That's right. No? So sa mga kauturan naton, sit back and relax. Yes. Pamati ka mo dira sa inyo sininga 630 kHz sa inyo tag sa ka mga radio dial or pwede ka mo kaupod sa aton live subong sa Facebook. Sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod or hindi lang dira Bombo Andrew Yes. sa YouTube. Yes, no? na YouTube na. We are live subong sa YouTube sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo. You can follow us. Please like and subscribe. Yes. Share. Share. No? Sa aton yung mga kabombo. Kaya ra na kita sa YouTube. May YouTube channel na ang Bombo Radio. Bacolod, no? Correct. Bombo Radio Philippines. Sa aton yung mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sa subong iya nga agad sa aton nga pala tuntunan sa Good Morning Philippines. Excited na kita Bombo Andrew sa aton iya nga tupiko kay because ang una naton nga bisita subong iya nga aga. I'm sure makahatag gid ini sang inspirasyon sa aton tanan. Kilala nga personalidad, no, hindi lang sa aton sa Bacolod, ti sa Western Visayas, pero ti somehow sa bugos nga pungsod Pilipinas because tumandok sang Bacolod, host, no, kun Mascara Festival, nakita nyo ni siya nga nag-host. At the same time, may mga movies ni siya, no, even before, no, sa aton nga mga kabombo. And grabe, no, maisog siya nga nag-ako nga he was once a drug addict but he is a reformed man now. Ano ang nangin experience niya sa iya all throughout na sa iya nga journey nga imaginable la Bombo Andrew, hindi lang isa ka tuig, duha, lima ka tuig, but 20 years. Grabe. No? Duha ka dekada and kumbaga nalang puwasan niya na. And now, reformed na siya and luwas sina. May mga inagyan pagid siya sa Grabe, no? kabuhi. No? Siyempre, ang fame ara, no, tanan, but di kun drug addict. Kaya, Bombo Andrew. Bubuan na mention mo for 20 years, sino pa ba lang makabutwa sina nga struggle, no? Struggle. Pero grabe, no? For 20 years. nalampuwasan niya. That's why hambal ko na gani, we're excited to hear his story, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. And maisog siya yan, no? Nga, I mean, I was once a drug addict. Why ginakahuya? Why niya na iya ginakahuya? And kanami, because I'm sure and I know nga makahatag ni siya inspirations, especially sa mga kabalo naman kitang droga. Number one niya nga kontra. Grabe, di bomboan ang halit sang drugs. Halit sang droga. So, sa mga kabombo naton ha, hindi ka mo magbuya because pamatiyan naton ang istorya sa kabuhi ni Mr. John Arceo. Di ba la? Kilala nyo na? Gamay pa ta, John Arceo na siya. Bomboan, no? So, sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo, no, pamatiyan naton ina. Diri sa aton yung palatuntunan sa Good Morning Philippines. Okay, Bombo Andrew? Yes, bomboan, no? Kag in speaking
speaking of subong balang amo ni siya ang do naga-trend man ang nasiling ni bilang summit o kuno climate change summit bumbuan. Nga ginapatigayon sa nga UN o kuno nga COP26 o kuno ano sa bumbuan Conference of the Parties no sa may Scotland ni siya actually. Bugos nga kalibutan ginabantayan ang ini nga summit bumbuan kay syempre may mga ginalauman ang pila ka makultura naton especially ang mga pro-environment bala kung mga environmentalist bumbuan. Kung ano gid man ibi ang posible nga mahimo sang pila ka mga lideres no diri sa bugos nga kalibutan paano ini matagaan sang solusyon ang nagasige nga problema sa palibot especially ang climate change. So diri bomboan at to ni ginimbitar ang pila di ka mga siling naton nga mga environmentalist man diri sa bahin sang Negros kag sa syudad sa Bacolod. Aton is labomboan kamustahon kag ano pagit ang mga madugang nila nga mga ginapatigan nila nga mga proyekto kag mismo nga makabulig man biskan ginagmay lang sa maka-impart na sa blabomboan in small ways na gid sa environment naton. Yes. So ato ni karon makaupod ang pila ni ka mga leaders ang mga environmental groups no. Ang sa PEMO kag ang sa PhilBio and sa Repower bomboan kag sa isa ka organization no nga ato man din makaupod o kung German organization na siya bomboan but he's a Filipino. Pinoy sa bomboan nga siya di ang do consultant man bomboan no. So ato nisla karon kilalahon kag ato nisla karon nga makaupod subong man nga aga kag makaistorya regarding sa nagalala nga sitwasyon Yes. especially sa climate change ang pag-istoryahan That's bomboan. right, no. Very, very important. Ano man yung mga material nga mga bagay diri sa Yes. kalibutan nga gina-enjoy ta subong. Kurang aton nga palibot, guba. Correct. Paano na lang? Di Okay. ba? Paano ta makasurvive, no? So that is why very, very important. That's why ang mga world leaders dito Yes. iya sa may England, no? Sa sining summit nga ginapatigayon, no? Ginatutukan gid siya bomboado. Yes, And exacto, hopefully, ang bata na gani sa 19 ka delegado nga tuto ang iya sang pungsod Pilipinas. Wala ang atong presidente pero may mga delegado gin padra 19 gid ha ka Grabe, mga delegado. I hope nga hindi lang sila excited tungod atuto sa United Kingdom ang summit. Oo. Pero may dalon gid siya ka sa Pilipinas correct. na makabulig because ang bata na gani very, very important nga matutukan nato ng aton iya nga palibot. And we're very glad nga may mga amo sa nibala nga mga grupo, nga Oo. mga passionate nga ga-protect hindi lang gobyerno pero may mga grupo, non-governmental organization nga nagatutok sini, Exacto. nga nagabulig amlig Yes, sa aton correct yun. nga palibot. Correct yung bomboan. Kag bismote para sa ila makonsider man lang ang mga masiling nato may mga earth guardians bisan pa paano. Doon sa Republic bomboan do half sang kabuhi nila, do dra na lang nila ginhatag tanan sa pag reserve no o kung paghalong man mismo sa nga dunang manggad no, especially sa pungsod Pilipinas kag diri sa Negros Occidental kay kung tanaw naton bomboan ang huyop sang hangin diri sa aton sa Negros manami gid bomboan mabugnaw no. Kung ikumparar mo sa ibang nga mga lugar, well, it's different gid bomboan ang atmosphere dito unlike sa aton kay syempre ang mga kapunuan diri naton ang kabukiran naton kung sa bomboan bastante paya no sa mga puno nga makaprotect sa aton kag makatag sa aton sang handong no kag mahagan-hagan ang kainit sa palibot kay subong bomboan kung mabatyagan mo grabe ang biti sang init subong no. Magulo adlaw kasakit na sang init. So isa na sa mga sinyales nga nagabag-o ng klima o ko ng sitwasyon sang aton nga palibot because no sa nga siling ni nga climate change bomboan. So bantay na karon naton kag aton na karon mga kaistorya no sa sining nga interesting man nga mga topiko kag bomboan sa aton nga isa pa gid ka bisita no. Ang isa man ni siya bomboan sa ma-consider bala nato masiling nato na basta serbisyo publiko kay wala man ni bomboan nagaulihi no. Ang isa sa subong kung saan pa bala masuki sa bomboan sa aton no sa bayan sa media especially kung ikaw isa ka tagpamaba sa isa ka ahensya kung saan nga organisasyon syempre bomboan isa ano ka gid no medyo masako ka man but this time subong aga ato ni makaupod bomboan ang bago nga tagpamaba sa nga PRO6 o Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Ato man ni bomboan ni pag-share sa iya no ay share sa ato ng iyaning story no gamos nga journey ni bomboan sa before siya nangina PIO sa PRO6 no kag ang iyaning story padulong sa pagka-policeman. So ato man karon bomboan kilawon kag makaupod ang PRO6 sa PIO nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis.
Okay, so sa liwat ha, sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo, inita na ang ato niya nga diskusyonan, drigid lamang sa ato niya nga palatuntunan sa Good Morning Philippines sa aton nga mga kabombo. Again, sa mga nag-monitor sa aton subong sa radyo, pwede ka mo kaupod sa aton subong sa Facebook Live naton sa Bombo Radyo Bacolod, or you can catch us also live subong Yes. sa YouTube, no? Kay mayara na sang YouTube channel ang Bombo Radyo Bacolod, no? Actually, tanan yung mga estasyon sang Bombo Radyo nationwide. nationwide. Mayara kita sang YouTube channel kay ano man ya, wait man na ginapangayo because si Facebook nakaagi na tayo nga na-backdown si Facebook for pila Yes. ganito ka oras na pila Oo. ka billion, The overnight million ito, US no? dollar ang ilang nga loses. It's Yes. like 7 hours, no? Mm. So, syempre nagkinaag-kaag ang tanan Correct. Bombo Andrew kay why Facebook mo, no? Ang Bombo Radyo tiara kita sa Facebook, but this time may YouTube May kita. YouTube So na. don't you worry, no, sa mga kabombo naton. Kay makakita ka mo, makabati ka mo sang news, no, sang balita sa gihapon sa aton sa YouTube naton, Yes. sa YouTube account, again, Bombo Radyo Bacolod. Makitaan nyo na sa aton yung mga kabombo. Sa mga kauturan naton, nag-monitor sa aton sa liwat, no, sa din man nga bahin sang kalibutan, nationwide, worldwide, especially sa mga OFW naton, Bombo Andrew. Oo. No, madamo gini nga mga nagaparisan naton yung mga OFW, no, nga syempre hidlaw na sila sa aton mo diri sa pungsod Pilipinas. Correct. Lawig na daan bomboan nga wide na nakapauli. Bala. It's November. Oo. Dumduman ta November, nagsugod sa Wuhan, China Yes. ang Ma- gani? Ang NCOV pa to na bomboan, no? Coronavirus. Diba? Sa una, corona. Oo, NCOV pa to siyang una, Oo, no? Novel coronavirus pa to. Coronavirus. And eventually, gintawag na siya nga Na COVID. COVID. Yes. So, sa una, novel coronavirus. Virus, correct. No? So, that was November. Nagsulod sa aton sa Pilipinas, more or less, February, March. Yes, no? correct. Diri sa aton sa Negros, Oo. kay may first to nga case, Negros, March. March, correct yan. So, amo Basta na. nga sige na. Grabe, no? Nagduging 2 years nagduging Correct. Tsaka bomboan, no? Sa Wuhan, China, 2 years, second anniversary na ni Second anniversary nila. Pero, pag-lockdown to nila. pero sila yung butwa na to, ya. Tuwa na. Party Ang halit na niya sa sila, iba ya. niya nga mga kapungsuran Ano, niya pagyapon? sa aton like Grabe, diri. no? Although somehow halog-halog na tang restrictions, kabay pa nga sige-sige lang ni, no, sa paghalog ining mga restrictions, no, diri sa aton sa may pungsod Pilipinas, no. Anyway, Bombo Harold, no, sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo, agud masugura nato ang aton nga una nga bisita sa subong iya nga aga, no. Sa aton nga mga kabombo, bantayan nyo ha, ma-pause lang gid kita for a while. Pagbalik ta, mangin kaupod naton, no. Si Mr. John Arceo, isa ka aktor, isa ka kilala nga host, no, diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, no, and mayara siya sang istorya nga i-share sa aton, no, nga I'm sure makahatagid sang inspirasyon sa Yes. aton tanan. Paano niya na-survive ang isa ka nanging drug dependent for 2 ka dekada. Wow. Oo. Grabe. Saan nagsugod, saan siya nag-stop, and anong mga take-away niya diri. Sa aton lang, nga pagpanumbalik. Dahil lang kita, stand by. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tion sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman nga sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agud mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kagilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso. Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Okay, sige, pabalik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigid lamang sa Good Morning Philippines, sa subong iya nga aga, sa subong iya nga Domingo. Padayon ninyo kaupod subong iya nga aga, Bombo Franz Sander Burgos, kag Bombo Ann Sindol Sorilla. Sa aton nga mga kabombo, nagdangat ni ita sa oras 38 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. 38 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 8 sa aga. Sa aton nga mga kabombo, we're very excited sa manginuna naton nga bisita sa subong nga aga diri sa aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Kabalo ko makahatag gid ini sang inspirasyon, no? Sa aton tanan, kung may maka-relate man, at least makahambal nga, amo ni gali, so pwede pa, no? So sa aton yung mga kauturan, hibaloon naton ang istorya, no, sa kabuhi ni Mr. John Arceo. Paghambal ko pa lang sa aton yung mga kabombo sa pangalan, I'm sure familiar na kamo. Sino ba lang way nakakilala sa iya, no? Diri sa Bacolod, sa Negros, sa aton sa Western Visayas, no? Makita niyo siya sa una, di ba? Nag-host, no? Telebisyon, familiar ka mo sina, no? And nangin actor sa aton yung mga kabombo, sa aton iya nga mga kauturan, no? So kilala diri man sa aton sa bugos nga pungsod Pilipinas. But despite sa fame nga iya nakuha, grabe, may madulom man gali nga parte sa iya nga kabuhi nga sa madulom nga bahin nga naagyan niya sa iya nga kabuhi. Grabe, no? Hindi ka gid makahambal mo. Abi mo pagtanaw mo sa tao, ano na siya? Kilala na siya. Pero may inagyan siya sa kabuhi nga ma-share niya sa aton tanan. We're happy because why niya ginatago kag makahatag ya inspirasyon. Again, sa aton nga mga kauturan, sa aton nga mga kabombo, a stage and film actor. Works include Gangland by Piki Galiaga, X by Eric Mati, Pedro Pinduco 2, amo ning mga mga film niya, no? Eric Mati Scorpio Nights 2 by Eric Mati, A Wall by Enzo Williams, kadamo, no? Trigonal by Vincent Soberano, Amok by Lawrence Fajardo, Puso ng Pasko by Direk Peki Galiaga, Kabit ni Mrs., no? And among others. Cine Negrense Festival 2017 Best Actor Awardee. Cine Inasal Short Film Festival 2019 Best Supporting Actor Awardee. Bro Alexis Gonzalez Awardee. Creative Director, Bacolod Improve Group Event Host. Ladies and gentlemen, sa aton yung mga kabombo, let's all welcome Mr. John Arceo. Sir John, maayong aga!
Bomboan may aga, Bombo France, Araman, and Yes. syempre sa bugos nga gapamati isang Bombo Radio may aga sa inyong tanan. Yes, Sir Jan, no? Sang nabatian ko, nakitan ko ang imo nga istorya, grabe hamba ko. Hindi ko ni pagpalampason, dapat i-guest na gid ni sa Good Morning Philippines. Because kabalo ko, hindi lang ako natandog, pero kung sa mga nakakita, sa mga nakabati, kag ma-share mo diri sa amon sa Bombo, makahatag kagid ni sang inspirasyon, no? Kag kanami because nga wala mo niya ginatago. And imagine, for 20 years, nanging drug dependent or nanging drug addict ka, Sir Jan? Yes, Bomboan. Although tiyang 20 years na hindi mo na sila nga diretso gid bino. But ang love affair ko in a way with Shabu spanned for 20 years. 1989 ko nagsugod eh. And then 2009 ko na rehab. Wow. 1989. Sir John, 1989 nga man nagsugod ka sini. Ano ang somehow nagtintar sa imo nga okay? Tistingan ka Sang din. amo na nga tuig Bomboan, no, 1989. May Shabu naman gid di, I think, in Bacolod, pero though wala pa na bla kabalong tao, do hindi pa nakilala. Mhm. And may isa ko ka abyan na nagambal nga sila nga may bago di. Although prior sinayati, I was gampang-gampang na ko with cough syrup, mga Okay. you know, Mm. and then here comes Shabu. Sila nga tilawanta kay, and so I tried it and na in love nang love at first sight bala ti galing kay tuguro love at first taste ng tawag sto eh abot na no diba Mm. nami kuya Sa ambot una kung pa pwede lang. ko na siya mambal on air pero nami kuya. Oo. Meaning sa una pa lang nga pagtilaw mo as in do ka heaven gidyado amo na. Oh yes Mm. wala na ko words gani to describe it but yeah sakto lang yung mga naging gamit nga term heaven so Oo. wow. Oo. Sir John, 1989. Pila pa lang edad mo sa to and anong I was imo? 19 years old. 19 ga eskwela ka. Yeah that time college ko. Okay. Tapos nagsigi-sigi na siya ya. Nagsigi-sigi siya and galing iti the time estudyante kabla so ang although that time Shabu was really cheap. Okay. Makabakal ka sa unang like 50 or 70 pesos. Mhm. Magamit na namon for like 2 to 3 days. Mhm. And then hasta sa uli there was even a time nga nag 16,000 per gram Oo. and although sabay sang pagsaka sang presyo sang Shabu may ubra na ko that time. Okay. So I guess it made it worse mas naglain because I wasn't living on allowance from my mom. Mm. Gagmay lang mabakal mo blado okay ka na and then sang may ubra na ko mas siyempre the more money I had the more man Shabu nga mabakal ko eh. Oo. Pero samtang gagamit ka ga eskwela ka nakatapos nakatrabaho ka kabaluman kita tanan nga nag-artista ka no kita ka na namon sang una nga ga-host ka hindi ko na malimtan. I was born and raised in Iloilo pero kilala ta ka because naga-host ka sa TV amo na. Pero sa sina nga tiyempo ya gagamit ka. Tawag na nila Miss Bomboan is a functioning addict. Oo. I was a functioning addict. I didn't take it wala ako ga-take kay para maka-perform ko. No. It doesn't work that way for me. Okay. In short, bisan pa I was under the influence, makaya ko lang ako ng ginobra bala. Wala ko gaklaula and that's why fast forward to 2009 na when I got to rehab, di syempre ang initial gid sina shame bala. Kuya ka mo. In fact, I told my wife siling ko hindi mo na paghambalon nga maparehab ko but tell them I'm going to Manila kay para ma-study culinary arts. Okay. Pero and then when I finally revealed nga actually wala ako nagtuon culinary arts, nagparehab ko. Everyone was shocked nga daw, amo na nagali kalain sa sitwasyon mo and amo ginaikalain sa sitwasyon ko.
19 ka plus more or less ma-plus 20 or 19 ko. So meaning, okay, may asawa ka na, sang nag-decide ka, Sir John, nga maparehab na ko. Yes, duwa na kabataan namon, Bomboan. Okay. Ako nga factor, although we only have 2 kids we have a 22-year-old boy and we have a 14-year-old daughter. Okay. Ang do na igo gid sang addiction ko gid nga grabe is ang amon nga magulang, ang subang. Okay. That's why ang relationship na namon ulihi na lang nemo na say ulihi na gid ya. Kuha na siya blay ng medyo teenager na siya when we started developing a nice relationship kay lokso ng bata ko sakon mo. Kasi I'm sure wala na sa idea ko na no sa daddy niya pero ate ka bala, I mean, hindi siya pwede nga amay ka kag ate ka at the same time. Hindi gid siya pwede. Ang imo nga relasyon sa kamagulangan nga bata, wala ka mo sang do ka ano gidya do ka nami nga relasyon tungod nga ti nagati ka siya buso hindi ka amo na kalapit sa iya do amo na. Sang amo na nga time. Siguro if isipon ko gid, guro mga do 6 years pa lang guro more or less nga do nag father son na gid kami balang may istorya na siya ga kay isang una hadlok na siya. May ara one time nga nag-shooting ko sa Manila and then nagpuli ko di kaagahon. Sulod ko sa kwarto niya nagtulog. Natulog pa siya pag-abot ko mo. And then naghigda ko bla beside him. Pagbugtaw sang bata do kakita aswang tindog lagan ko sa kwarto. Kay ay hadlok siya kay daddy niya. Okay. Pero despite sina no, ang wife mo, Sir John, wala na apektuhan yung relationship niyo. Of course affected. Okay. Of course affected. Galing kay paano mo na ibutang man. Maybe because my wife believed and still believes nga ang pinaka dapat gid i-preserve bala ang marriage. Dapat gid siya bala nga dapat ang marriage is buo. Hindi gid makuan. Although bumbuan the last 3 or 4 years prior to my rehab, wala na kami na well, we were together in one house. We were husband and wife sa taga Bacolod or sa amon nga pamilya, but wala kami gusto do lusungan kami magstorya guro. Although wala na kami gaaway. Okay. Because we didn't have a relationship. I mean, hindi wala paano ako mag-away kung may mga relationship. So grabing patience niya no. I mean, kag pagpalangga man at the same time sa inyo kay why siya nagbulag sa imo. Yeah. Pero kung pareho ni bala Sir John, kung like drug dependent ka, paano naman niya financially ka, especially ang support mo sa imo nga family affected? Oo. Mera one time nga 1 year na ginaghaan niya ko kwarta to pay for my son's tuition sa Lasal. And apparently that whole year wala gali na bayaran ng tuition. Mga grabe. And of course utang Of course utang. It's galing lang kay amo na ganyan bal ko si mo kagina functioning addict bala. So nobody was suspecting addict ko. So I can borrow money from friends. And siyempre kung addict ka pasaligon mo bayaran ta kabuas, bayaran ta next week. But then again, wala ka man inog bayad kay ang ibayad mo ibakal mo man nagyapon sa bo. So kis aga tawag. May ara mga tawo nga ginutangan ko nga sa wife ko nagatawag and tisugod naman na sang away. Financially it was bad. It was really bad. Gakita ka syempre ano ka sir, ga-film ka, ga-host ka, pero kulang pagid na iya. It's kung addi ka bomboan, it's never enough. It's never enough. Kay amon siya nga kakapoy bala kay because ang imo nga today, ang today ko na problemahan ko, na solve ko na siya sang the day before. No? Ang today ko, let's say Sunday, ang ginaproblemahan ko naman ang Monday ko.
Gamuha mo na siya, gamuha mo na. Oo. So meaning, sir, ang ano man, everyday dapat ano kagid, take kagid na or anong plastada sina? Dapat kasi Grabe, no? kung wala, Kung wala. do ano man, do maintenance, do mo na siya. Kung may hypertensive ka, dapat imnan mo gid sa bulong everyday. So like Do mo na siya. like everyday, magasto kagid linibo para lang sina. Yeah, linibo actually. So tuod, no? Because you get kulang bala. Oo. Imagine na bala, way back 1989, may 50 pesos ka, igo na ya. Oo. And towards the end of, I mean, isang lapit na lang ko marehab, I was at least no, minimum 3,000 a day. Wow. Oo. So, apektadong relationship mo sa bata mo for that sa amo na nga mga tinuig sa wife mo, pero at least grabe ka strong, gabilib ko sa wife mo, and sa mga friends mo man, pati sa mga friends mo, Sir Jan. I lost some friends because of the money that I owe them. And galing mo na siya bumbuan, no? May ara, I may have been a functioning addict, pero kung ikaw mismo, because ikaw kabalo kang addict ka, di ba? You wouldn't attend, like, ako personally, again, let me get this straight, it's different for different people, no? Basi may ara gambal, pinalagpat ng iyaya, hindi mo na mo, ako gani. No, ako niya. This is, ako ni experience. Okay. I wouldn't attend family gatherings kay kabalo ko nga sa ina nga kwarto. Ako man lang addict bala. So, deep down you feel small. Deep down you feel ashamed. Okay. Deep down you feel may balatian kaya bala. I do not belong there. Kasi siyempre may paranoia when you're under the influence of shabu, may paranoia. Kasi kabalo ni sila. Kasi bakit ba ko kay nag-smoke ko shabu. Mga muna bala, damo ka. And then of course you isolate yourself. Dito ka man yung pod sa mga amigo mo nga mga gasuyop man tanan ka mo bala. Larihos. Yeah. Pero wala nag-abot sa punto, sir, nga, like, let's say, nadakpan ka or something, amo na? Si inaya bomboan, grasya na gila na sa Ginoo. Grabe, no? And I think, no, the fact that ara ko sa TV, and I think that played a big factor siguro, bala. Kay kilala ka? Yeah. Although, kung na-rehab ko 2009, nagwa ako the year 2010. My friend ko who works sa PDEA sa una, naging pakitaan niya ko pictures ko, nagabakal siya gadaho, ara sa auto, may litrato, do balik kong baga under surveillance. And all they needed to do was to prove nagabaligya ko bala. But then again, though siguro nabalaan man nila nga way man ko gabligya. So I guess dako nga factor nga because I see dyan na sa TV bala mo na. Bayin nyo lang da. Do mo na bala. Okay. So meaning, Sir Jan, user ka lang gidya, hindi kaya pusher. Yeah, never ko never. Never although there was a time that I was so tempted kaya kadako na sang ginakonsumo ko bala. The only way nga malibre ko ng ako nga konsumo is if I sell. Di bala? But grabe guro sa akong ka-addict ba lang, hindi whatever shabu nga makuha ko, hindi ko naman ko panomdom nga ibaligya. And siling ko illegal na ni ginobra ko, dugangan ko pag illegal, hindi na bala sakto nga siling ko manghalit pag ko ibang nga tao. Might as well nga lawas ko lang halitan ko. And physically, sir, nag-deteriorate. I mean, di ba iban nga mga drug addict doon nagkakililiwi ng
ba do something like that or mga ano, nag-deteriorate ka during that time? Wala. Oh yeah, ngipon ko na dito, 4 na ding buka. It's because of the chemical. That's why kung makita mo sa TV ng mga usually balaga kadakpan, wala na mga ngipon. Oo. Wala na mga ngipon. But galing ito siyempre gani gagwa ko, host pa ko gagwa pa ko sa TV. I still had that presence of mind to maintain more or less a presentable me bala. Still gahalong mo ko gyapon gapangilamos ko, I make sure nga makapaligo ko bisan 2 to 3 days na nga way katulog, pero I try to maintain bala ang gagap presentable ko bala kay mahuya ta sa tawo. Oo. Okay. If you're asking me kung ano gid ang affected, ang sleep. Sleep. Until now, it's difficult for me to sleep. Ngayon ng nahisa gid ko sa tawo nga gambal ngayon ng let's say tapos panyapon tulog ta. Oo. How I wish I can do that. Or inang matapos panyaga, ambal sa nga ukawa ko yung 30 minutes be. Wow, do hindi. Do ang lawas siguro mbot do nagsunggod na guro bala for after pila ka years nagabugtaw ka lang bala. Subong budlayan ako mag-sleep. Ang isa ka drug addict, Sir John, pwede siya hindi katulog for pila ka days? Maximum? Wow. I think ang pinakalawig ko was katilaw ko 6 days. Grabe ba? 6 days straight? Straight na. And during the 6 days, of course, kailangan ka mag-inom to make you relax. Ang ginakaon ko lang na kuan, noodles na blabomboan. Pero noodles, wala ako na ginakaon. Sa sabaw lang ng ginahigop ko just to, para lang mainitan lang ang tiyan mo bala. Okay. And then gigda man ko, kasi siyempre may pamilya ko, yung gigda man ko, upod sa wife ko, and pretend ka mga tulog ka but the whole time you're just, kabugtaw ka na yan. Grabe, no? Oo. Okay, sige. Sir, makatunata sa point, ano ang rason nga ari na, ma-rehab na ko tama na ni, sang 2009? Rason, wala nang kwarta. Okay. Oo. Ubos ng kwarta. Ubos na gid. Oo. Ang kutob sang gamit ko nga maprenda or nabaligya ko na. Grabe, no? And I was up to here with utang. Kakapoy na pambuan. Imaginable every day. Every day before you sleep, kilanlan antis ko magpahuway. Kilanlan ang buwas ko na solve ko na. Okay. So ibig sabihin, today be okay ko. Pagka prosige na ng pangita ko kuan, manawag na ko na be. Ay, bombuan, basi may extra kada kikilan lang ko mabayad sa amuni, basi pa man lang maabot ang cheque ko. Nga mo amo na bala. Okay. And that people were just kind enough because kilala ko guro nila. People were just kind enough to give me money. And sige dyan na, inibalay ng bakal ni diaper kagatas ng bata ko, but ipahulam ko ni si mo, kaya dumas kilanlanon mo. Pero kilanlang pulian mo gikon 2 days. Siyempre, mahuo ka gid na yan. Hindi ka magambal. Tanaon ko lang, di ba? Tiyan mo na. And plus, that time, duwan ng kabataan namon, may daughter na ko bala. Kag hindi na siya cute bumbuan na. Hindi na siya cute. Hindi na siya, it's not, there was a time nga tigas mo. Tigas niya, gasuyop ko, gamo ko ni, tigas. But, ang uli hindi na bala. And, ang pinakadlokang hugid sa tanan na madakpan ka be anong kabataan mo anong is daddy mo tong dakpan to adik is daddy mo hindi bala. And during the time when I was smoking it gibe na ko. Okay. Ibig sabihin ang lawas ko bla mismo kambala gid nga tama na. Tama na. Pero mo na galing, during the time, magsakay ko na sa auto, sakyan, I swear, bomboan, galiko na yung sakyan, hindi ko makontrol, dito na siya galing kakadto, and then, grabe, no? Before the day ends, nakabakal na naman ko siya buo, and nagtira na naman ko. So, kumbaga, do ka drained ka na gid, sir, ang 2009 nga, kinanglan,
And, Yeah, and physically, mentally, Oo. financially, wala na gid siya. why na gid siya. Ubos-ubos. So, si wife na ang pang ngayuan mo bulig nga maparehab ka na. I went home that night, no? Nagpuli ko. Maskarato mo? October 18 mo? Okay. Nagpuli ko. And then, wala. Ginpukaw ko siya. This was mga 2 in the morning. Pukaw ko siya and wala na ko duro pa. Wala ko ganun. Nga, pasensya. I just woke her up and told her nga siling ko, lain sitwasyon ko. I need to go to rehab. Wala ko, hindi ko katubang sa akong pamilya ang mga ayubulig. Because bambuan ng rehab in Manila is really, really expensive. Diba? Oo, malmahal Really, really magpa-rehab. expensive. Oo. Ang wife ko na ang ginsugo ko to talk to my aunts and siya na yung ginakigan sa pamilya ko, ha. Hindi ang pamilya niya, ha. Mga Arceo. May aunt ko taga Manila, akigan gid siya, anong klaseng asawa ka? Pinabayaan mo yung asawa mo na maging ganyan. Mga muna bala. But my wife is just grabe nga blessing lang sa Ginoo. Wala naghuo lang gid, yes po lang gid, and then Grabe. and then I slept. I slept for 3 days siguro. And then when I finally woke up, may ticket na ko. Okay. And okay ng rehab sa Manila. Nakayo na plastar niya na blatanan. Okay. Wala siya. Grabe, sir, no? Grabe. So doon na feel mo gid nga grabe ka kaplangga sang wife mo despite sinatanan, sir Jan, no? Actually, that time hindi pa eh. Kabalo ko, grabe ang pagpalangga niya that time. Pero ako wala pa na yan. Wala pa sa imo? Wala pa. Ulihin na yan. Kahit pagbuwa ako 2010, nagmiga ko yan mo. Oh, ari naman. Why nagidjust siya boo? Pero may miga naman. Girlfriend. Yeah, kahit Okay. kuan bala do reward. Oo. I feel so proud nga do ka. Tikilan lang ko reward. May na-meet ko nga girl in one of our shoot and nagnubianay kami. Okay. 2010. 2010. Yeah. Okay. 2010 Until lawig mo. Mga 4 years guro. 2014. Yeah, and dara na naman, of course, ang wife ko was inang, I don't know if I can say amazing, but pero amazing. Because Ari Bomboano, I've always had girls on the side, bala and ang funny lang kay tanan ko ng mga illicit nga love affairs. Sa asawa ko ako gapautwas. To. Hala, may upod ko to, do ka nami, ito kagwapa do. Okay. Siya na dahil niya gambal nga butsi mo mano ka. O kabalo ka naman kung anong tsakto ka nung sala. So tanan bala more or less nga mga on the side, kilala yan na yan. I mean not kilala personally. Of course mayroon siya mga girls na kilala niya personally. Pero yun ang kabalo siya bala. Kabalo siya. Okay. Kabalo Okay. siya. Yeah. And ang last to nga do, it became really serious. Inambalan ko sa wife ko, nga sila nga, why don't you live with her? Okay. Sabi, upod ka mo. Siya pa na Upod ka mo nagambal, para- Sir Jan. Siya pa na Siya nagambal nagambal. si wife. Okay. Upod ka mo para mabalaan mo gini. Di ba? Wala man kumimihi mo. Attitude, we're physically together, pero kabalo kung ang imo huna-huna. Wala man di ang imo heart, wala man di sakon. Hindi ko na mapilit. Otherwise maaway lang ta. Okay. Why don't you go and live with her? Okay. And I did. Nag-upod ko sa babae bla. Okay. And And then? wala ka na siguro 15 days. Then, because ang babae abroad mo. Okay. So, and asawa ko pa naghatag sa complete, you go, you fly, you. Grabe. Si wife. Grabe, no? Si wife pa Hindi gid ko sir, yan, no? Grabe si Hindi wife. mo patiyan, pero muna siyang totoo. Grabe. Okay. Okay. Muna and wala. Siyempre, kung ara of the night kami isang girl, sadya namin, but every time she would go to work,
mahidlaw ko sa kabataan ko, gilibi ko, hidlawon ko sa wife ko. Siling ko daw ka, hindi amo ako, gininto ko lawas ko nga. Ano yan, hindi man niya pwede nga duwagin sila be. Ninugdanay tayo sa isa kabalay, hindi ko doon na pwede, hindi na amo. And so I started to pray again, siling ko, Lord, kabalo ko kung ano ang tsakto, and I want to fix things between me and my wife. And tiyan mo to, one morning, bugtaw ko, balang kong girl na siling ko, mapuli ko. And, and that was it. Wala na kami na yun. And then, storyanay pa man kami, pero gambal na ko lang, sorry, but we have to end it. So, pagbalik mo, kapag pagbalik mo, Sir John, kay Ma'am Mel, no? Si Ma'am Mel, pagbalik mo sa iya, gin-welcome niya man ka. I mean, wala na durugam mo. That's how she is, Bumbuan. Wala siling never. Wala. When I walked in the door daw, uy, hi, kapanyaga ka na? Nandoon mo lang na. Wala ya siling, she waited for me to open up and say, syempre na nga, ako pasensya, I asked for forgiveness, and I thanked her, pero siya wala gid. I-post lang na siya, and may home lang na siya, in her very beautiful smile. Pero siling, bing nasumbat nga, kaya tanawa na bala. Oo. Never. Wala, gi ka na may mabatian siya. Wow. And, just a brief history sa Amon. When she got pregnant, no, we got married because she was pregnant. Dra pa lang nga daan sala na ng tikang. When she got pregnant, I was seeing a different girl. Okay. So kumbaga wala, I never gave her the will you marry me bala? Because bisan amo ko ni, I still believe nga tanan nga babae deserves a will you marry me. Yes. So on our 20th anniversary, without her knowing it, I proposed to her in church. We were planning tani nga mapakasal gid bala. But then COVID happened. Okay. So okay lang. But at least na nahatag ko siya ang for me damgo na sa mga babae bumuan. Yes, that's right. But to have a man kneel in front of you and say, will you marry me? And in fact ang sing-sing yung bakal for engagement yung donate mo lang doon sing sama na mo ka friend. Iwan ko nung bakat sing-sing. Yeah. So amo na siya bumbuan. Wow. So, speaking of COVID, paano ka naapektuhan, sir? Sang COVID? Ubos. There are siguro I'm humble enough pala to admit na kumbaga ang spotlight ko nag-iiraw naman gid. You know? Nag-iiraw naman gid. There are upcoming hosts who gets all the rackets. But it's still safe to say nga at least ang akon bala nga 1 year mapuno ko man. Not as puno as before. Nga inang sa una may point nga may manawag. Ina pwede mo na bala sinupladuhan? Oo. Kay puno ka na. Ang schedule mo puno na. Kay puno ka na. But saan nga ni COVID? 2019, 2020 gid siya sa aton nga gid. Nagsugod. But saan nga ni nag-lockdown? March, di ba? March 2020. March of 2020. Yeah. Kumbaga ang 2020 it was a good year. I mean, para sa akon with the rate I was going, ang booking ko sa 2020 was okay na gid kayo. Okay na kayo. May pila ka fiestas, may pila ka weddings, and then I think ang una-una nga cancellation nga nabatong ko was from Victoria City. Okay. No, wait. Ang una, I think, saan nga ni fiestas ang Victoria's Bumbuan man? Hindi ko na siya, sir, ma-recall. Pero I think ang una gid nga nagtawag. Victoria's. Oo. 2020 muna. Okay. Oo. And then insundan ni Binalbagan. Okay.
And then, nag-lockdown na sang March. And then, sugod na eh. And then, kabalon ako, April pa lang kabalon ako ang December, kuya, wala. Wala Ubos. So wala. In fact, this coming November 20th, I'll be hosting a wedding. Okay. And this is my second. This is my second gig pa lang. Ang first Ikaduha gig pa was lang? kadumdum. Oh. Yeah. Since the lockdown, ha? Kadumdum katusang ato blang scam to bala sa group basta tundo bulong bala. Okay. Yeah, that was my first booking. Oo. Nag-host ko. Basta daw mga bulong-bulong to or habon or whatever. And it turned out to be a scam gali. Though, yung ko ano mo na yung nagalabot sa ako niya man. Okay. And then mo na yung second ko subong. Ikaduha pa lang. 20. Grabe, no? Ikaduha, yeah. Ang events, apektado gid ni COVID. Yeah, but of course, God has been so kind to me. And inigrasya lang gid bala sa Ginoo. Damo-damo siya tao ang ginapadala sa akon. Through Andre Familiaran, nakilala ko si Boss Ian Lo of Negros Grace. And so now that's I'm not even ashamed to say this. Si Boss Ian ang gabuhi subong sa akon. Okay. Because ambassador, ano ka gani, sir? Ang work mo sa iya. Amo lang ina-term ni Boss Ian sa akon nga ambassador ka of Grace Pharmacy. Pero doon ko katigulang na bala sa akon to be an ambassador. Oo. So, kung makuha lang ko, ma-PR lang ko da si mo, and, you know. But yeah, that's amo ng title niya sa akon, the ambassador of Negros Grace. Kumbaga, sir, kay makita ko although subong na ta nag-friends sa Facebook, pero kung ginatanaw ko, kaano sa imo, sir, ka very vocal sa imo mag-spread sang good news, no, ng mga Bible verses. So, ginahimo mo na, sir, halin pa man, or paano ka nagsugod nga naglapit ka gid sa Ginoo? No, I'm a baby Christian. You know, uli ko ya because ang nagdalagid sa amon sa church where we go to now, except today kasi may gasting ko kay Bumbuan. Okay. Thank you, sir, ha. Thank you. So Word International Ministry, dugay na yung bata namon ga attend. And then every Sunday manghagad na siya, Dad, Mom, tukod ka mo sa amon. Siyempre ako pero may masakit ng tutunlan, masakit ng ulo, anong balibad And until finally, and then nagupod na sa uli ang wife ko, ako na lang wala gasimba. And then finally I gave in, and actually nag-give in ko kasi kung placer sa bata mo bla. Oo. Nahuya na ko bla. Wala man siya kauntat sang hagad. Panghagad. So, yun pabigyan ko. And that very first Sunday that I attended the service, gambal kong gawali ng pastor, no? Pastor Edman Locsin. Gambal kong gastoryanis lang sang bata ko. Nakabalo siya sa storya ko. Siguro ginastoryan sang bata ko siya ang gakalatabo sa balay. And then after the service, silang ko that was a coincidence. I'm gonna give it another Sunday. Mas church ko liwat, and then let's see. Amo mangyapon, igo man ko digapon, gilibi na naman ko sa simbahan. Igo naman ko diyan. And after 3 or 4 Sundays, nag-approach ko na si Pastor Edman. Siling ko, Pastor, how do you know my story? Siling niya kung sa wali ko, igo ka di. It's the Holy Spirit that's talking to you. Okay. It's not me. And dara na tayo ng sugod. So if you're asking me kung halin sa una, no. I'm trying to read as much as I can. Because if you have seen my post today, I have a problem with forgiveness, Bumbuan. Okay. Duwa mo lang kami mag-utod bala, and hindi kami mayaway. Okay. So, hindi pwede because kadamo da sa mga pamilya bala nga mag-ulutod kay Ilinaway. Pero
bilyon-bilyon ng kwarta, bla. Mhm. Do, what I find funny is, kami nga duha sa mangod ko, why man kami ang kwarta, why man kami ang ginikanan nga, may ginbilin, bala nga kadutaan, kag nano nga manggad, kilan lang kami mag-inaway. Nang gamay, bala nga, gamay nga sunggurana, and then nagdako. Ako naman niya, being the older one, ng pride bala, so grabe ning pangamuyo ko sa Ginoo. Sige ko, Lord, gaay ko kaalam. Give me, talk to me kung anong pinaka dapat ko brahon. And then naman naging lead niya ko sa verse nga, you don't forgive 7 times. You forgive people who have sinned against you or who have wronged you 7 times 70 pagkita galit. Wow. Muna lang inambal nila bumbuhan nga, be careful what you ask for. Diba siya hatag sang Ginoo, masala gid ang imong espiritu. Subong, klaro na gid lang ginambal sang Ginoo. You have to forgive. But as human, budlay mag-forgive mo. Correct. But yeah, I'm gonna work on that. Kasi sugo na isang Ginoo. Nangayo-ngayo ka abiso. Nangayo-ngayo ka da laygay. Nangaging laygayan ka, hindi mo magali pagpatihon. So muna, subong as much as it's a daily thing, nagabasa ko sa Bible because dra ko ginakuha tanan instructions, dra ko ginakuha tanan how my day is gonna end up, how my day will be, and grabe bomboan. I don't even want to sound like a pastor because honestly I don't know how to pray. You know, but naglain ang pangabuhi. If you ask me, nagtawhay, naglain pagid gani kay Okay. mas nagdamo pagid gurong challenges bala, maybe because gina-test ko sang kontra. Maybe because they want me to go the straight line, maybe because they want me to so I guess it's working. I guess it's working. If I just try and create this relationship with the Lord, you know, mapirdit ang kontrabla. Oo. Sir John, aside sa amonino, makitaan bi nga ga-share ka everyday, damo ka da na-inspire sa Facebook, mga Bible verses, amoni. But at the same time, ginagamit po man ni Sir John ang, if I may say, no, ang imo nga inagyan bala sa kabuhi nga makabulig ka sa iban nga tawo pinaagi sa paghatag sang advice or may nagapalapit sa imo sa sina? It's become our ministry. Okay. sa amon sa wife ko, because I think because of programs like yours, because of you interviewing me, like atong kay Chari bala, yes, yes, may mga messages na dayon, these people, because maybe I used to be a household. Kasi gagawa ko sa TV. Do people think bala nga do kilala na ko nila nga daan? Yes. Ang miguhay na kami nga daw. Pila na yan. Out of the blue, ma-messenger na hindi kami na friends ha. Oo. Sir John, kuan bala kay nakita kong imo nga muni mo na nang ang akon blabana bla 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 bla. And kabalo man sila dahil it wasn't just a drug thing, it was hasta marital. Oo, marital problem. Oo. So we call them patients. So, kami na sang wife ko. Okay. We have patients. We invite them over to the house and we have dinner. Some kilala na nga namon, some hindi. May drug issue, may third party. Gagamba kami gan isang wife ko. We have to ano tawag niman? Professionalize it. Maybe we can study, or maybe there are courses that we can take up para bala tsakto bala nga aton nga kwan. But may isa nga nagambal sa amon, you know what?
you're experienced enough, hindi na mahatas ng libro sa inyo. Na-experience nyo lang bala. Hindi mo na yung matunan sa bisan din pang universidad. So yeah, damo we have mga muna. We have I don't want to say nga ginabuligan bala. May mga couples kami nga gina-counsel. Okay. Amo nang ginambal nila, sir, no, ang experience is a good, ano na tawag, teacher, ano na tawag sina. Yeah, Balang, di mo na ito nabasa sa libro, pero kung ikaw mismo nakaka-experiensya sina, and at the same time, pwede mo na ma-share gid nga experiensya, ma-inspire ang iban nga tao. Like what we are doing now. That's why hamba ko, kinanglan ma-interview ko gid ni si Sir John. And may ara ko iba nga mga pod nga well, in fairness to them, mga recovering and mga idol ko ni sila. Oo. Nagapamangkot bala, why do you reveal so much of your past? Siling ko wala niya. I mean, you know, it's well, for one, I think the Lord is leading me to do this. And second, why would I be ashamed? I am just merely trying to glorify God's goodness. Na hasta subong ari pa ko di. And because of me opening up to the world, I mean, there's always hope. You know, may aray ba nga hala adik sang bana ko, or you know, hala may babaeng bana ko, wala na kami sa. No, there is hindi ko gusto mangambal nga kadamo sa babae ko kay do katikalon labambuan kuntian. Pero ti amo na siya ang kamatuoran. Hindi naman na sila mapanawagan. Tanan na kung gusto nyo gidi cross-check. Pero hindi bala. Diyan ko nabi kayo mo nang natabo sa pangabuhi ko. And there's no shame in that. As long as you don't do it anymore. Yes. And otherwise, nagininto anay tadi. Accountable na ko kay Miss Cherry, accountable na ko kay Bumbuan. Accountable na ko sa tanan nga gatan-aw subong ay ano to si Yaya man? Hindi man nagalaya mo, kita ko to siya, may ba? Nga muna bala. So, yeah, as long as you don't do it anymore, it's perfectly fine. Kay di bala, sir, hindi tanan nga tao nga, let's say, pareho sa imo, no? Kay hambalon ta na gid man nangin, ano gid siya, successful ka gid siya, in the sense nga, ti actor ka, at the same time, hindi host nga, hindi lang yabi nga local, amo na, but kabalo man kita tanan, kilala ka namon. And for you, nga magwa sa public, kag maghambal amo niya ako ni inagyan, I was once a drug addict, nangin kadamo ko sa mga illicit na mga love affairs, amo na. Pero, din ka naga, sir, diin ka naga, kumbaga bala, gakuha sang kaisog mo. This is, I'm gonna read the scripture, Bomboan, ha? Amo ni siyang, this is my sort of like, it became my mantra, bala? Very, very powerful na verse. It's from Psalm 51, verse 10. Create in me a pure heart, O God, and renew a steadfast spirit within me. Do not cast me from your presence, or take your Holy Spirit from me. Imagine ako na sakits na, ha? Restore to me the joy of your salvation, and grant me a willing spirit to sustain me. Then I will teach transgressors your ways, and sinners will turn back to you. We are all sinners. I am still a sinner. Pero mabalik kita bala sa Ginoo bala. That's where I'm coming from. That's where my strength is coming from. You know, just hear me out. Hear me out. You don't have to change anything. I mean, tattoo and all that, it doesn't matter. You don't have to wear gabardine pants. You know, you don't, hindi kilanlan eh. My eldest son, si Axel, he's got long hair, tattoo, and he listens to rock music, pero grabe ang spirituality ng batang yun. Ang wisdom, ang grabe ng wow, ginalong-langaw ko na siya. But why don't you become a pastor?
No, Dad, why don't you become a pastor? Oo. Pero mula bala, it doesn't have to change. I mean, ang imo yung ang ko Guns N' Roses. You can still listen to that. But you can worship the Lord. I mean, it doesn't have to be, ay hala, mas spiritual na ko, bayaan ko na ning amo ni, baya. It doesn't have to be that way. It doesn't have to be that way. Okay. So, sir, nag-abot, sa subong, no? Subong nga panyempo kay ti Ara na kilala ka because amo lang ni isa sa mga example na ti kun Maraskara Festival kita ka namon sa stage, ikaw gid yung ga-host, no? Yeah. Personally kita ta ka and di ba amo na sikat ka diri sa aton sa Bacolod City. Damo man nga tawo nagadagop sa imo because sa sining mga eksperyensya mo. May mga why nag-abot sa time nga ano sir, gin-offeran ka nga mag let's say sulod counselor ka sir po amon hi. Oo. Ara. Just this ini nga kwan antes to bla filing bala. May nag-offer. Actually since ari naman lang gigudi, Mayor Bing called me up. And invited me actually. Invited me to run as a counselor for Grupo Progreso. And bumbuan that time gasulod bala dayon ang pagkatawo ko bala nga daw. Oh wow. It was the mayor who called me up and invited me to run. So I prangka nakulo ko ino daw ka. Wow. Wow, oo. I told him, Mayor, give me 3 hours because bumbuan ay nung kamango gid bala. Give me 3 hours. This is a life-changing decision and I didn't know. So sini okay yeah, sige, think about it. So 3 hours. And then pagbutang na naman sa telepono, amat-amat bala doon nga. Oh no. Hala. Oh no, konsehal. And then I started thinking about sige lang ko magwa sa balay, hindi na ako makatiner sa balay, hindi na ako kaamuni, kay maamuna ko na. And then naglain. And then I started to pray, Lord, give me the wisdom, please, buligi ko, it's yes or a no. And kabalo ko, sure na ko nga, hindi ko matag siyang sabat in 3 hours. So I texted him, Mayor Bing, I'm sorry, I know I said 3 hours, pero can you give me until tomorrow? And so Saturday came, that was a Friday. Saturday came, lain. Wala ko nakatulog bumbuan sang Friday nga, panumdum. Nagkala LBM ko, nagkala hilanat ko. So, inang As in, oo. And nangayo na naman ko palugit siya. Saling ko, Mayor, I cannot come up with a decision yet because I need to talk to my aunt and blah, blah, blah. Yeah, you think about it, take your time. Saling ko after, ma-church lang kami Sunday, then after church, I'm sure may decision ako, Mayor. Sure. Think about it. God bless. And Saturday, why na naman ko katulog? Early morning, gilibi na ko. Lain na ganyan. Siling ko, Lord, give me a sign, please. Wala gino. It was one of the first time ang Ginoo wasn't there. Wala. There was no wala siya, kumbaga, that time ang feeling ko, wala ako ginapamatian. Wala ako ginasapak. And this was mga 4:30 in the morning of Sunday. Sige ko hibi. Pray ko. And then after praying, parang wife ko na stupad ko And then wala lang ko kabalo, sige ko gali text. I wasn't aware, but I was composing actually a text message for Mayor Bing. Telling him I can't. Thanking him for the trust. But of course assuring him that I'm still 100% full support sa iya, administrasyon. But hindi lang gid bumbuan. It's just hindi lang gid siya. It's just like you or me, kay more or less parehas ang aton nga line of work. So person na guro nga kitabi may makonsulta sa aton nga gahubag nga akong tutudlan. Hindi ko nakabalo.
Hindi ko linya. Yes, I can be in front of people. Para ko sa entablado, why gina problema? Gadigwa ko na with excitement. Every time may mga shows ko na, gadigwa ko na with excitement because namiang ko bala. I've hosted shows in Manila with I've hosted shows for the president, for Cory, for Pinoy, for Digong, for Era. And wala, though ikaw balaguro, when you report for work, yes, mapungko naman ko to sa booth ko to, malagbong-lagbong naman ko sa... Siling ko this time, konsihal, because ako ginakuha na ni Mayor, ginaano na ganito, tawag mo bumbuanin, nang mag-introduce bala sa mga candidates bala? Pag-press, ikaw gid permina, sir. No, sa business into last time. Yes, oo. And actually that year, nag-offer na to si Vice Elcid Zacon, Mamaran. And actually, when he called me para siya sa Comelec office, sila niya, dolo no gani ang imong, anong ngalan mo nga tutuod. Kaya ari ko dito Comelec. Siling ko dyan, Arceo, Vice. Sige. Dugay, tawag naman. Siling niya, wala dyan, Arceo, Dol. Siling ko ba si John Gilbert, Arceo, Guru, Vice? Sige. And then dugay, siling niya, Dol, wala gapon. Siling niya, nakaparehistro ka, wala. Siling ko, wala. Siling ko, wala. Hindi ka registered voter. Okay. Oo, wala siya na yun. And then, subong naman. Sa nga mo ito nga gina-introduce ko bla mga councilors. Gambal ko nga isa ko natatani. Sabihin ko la, di ko ako na ng isa da anong plataforma ko, anong ihambal ko, siguro minto kong mga tao. Para ko doon sa templado. Sagad kayo humambal mo, given na yan. Pero bottom line sina Boboan, is your performance, is your delivery. I am not saying kilala ko si John, mabuto ko siya. But definitely, safe to say, 80% of my friends, of my family, will vote for me. Correct. Sigurado gina-get. Correct. Let's say, for example, Bomboan, granting, ikaw, ari si John Kiti, na-interview ko na siya, ma-vote ko siya. Yes. Isa ka na dahil sa ma-disappoint. Boss Ian Lo will be financing my campaign. Yes. Isa na dahil siya sa usikang kong kwarta niya. And, because wala gid Bomboan, kabudlay ang balon balang but still ang blessing na nakita ko tong interview ni Dolphy, ang bal niya nga Mang Dolphy, tatakbo ka ba bilang presidente? Madali lang tumakbo. Paano pag manalo? Simple lang gid bala to na kapos mo kay papakyut man lang ko kay Boss Ian Lo. Boss, madlagang konsyel buligi ko da. Wala man na problema. Yes. And then, okay, sige, nagdagang ka na, nagdaog ka na. Let's say, granting. Ay, hindi ba lang? Tapos may basa sa mga kabataan mo doon, mabatian sa social media. Mango mo na yung Jan Arceo nga konsyal ni. Okay lang na yabi, yung kabataan mo makabasa sila, mga muna ba lang. Ilang gid siya. I don't think I have a tawag sila naman? Wiring for that. Wala lang. Hindi lang gid siya. Hindi lang gid. Grabe, sir, no? Gasaludar ko and I'm sure sa mga listeners because amo ka na ka-genuine, amo ka na ka-tutuod sa kaugalingon mo, bla? Because iban hindi mag-admit mo, di bla? Nga, hindi ko na iya, tungod nga, hindi man ko makahatag serbisyo. Anyway, that's John Arceo, no? So, pero gusto namon, sir, balikan because may nagapamangkot, no? Balikan talang jutay. Pagwa mo sa rehab, question, pagwa mo sa rehab, 2010, wala ka na gid nagbalik liwat sa drugs. Ano ang struggles mo? Ang questions ang listener natin, sir. Wow, thank you. Ang struggle gid una because in rehab ara ka sa as an addict, ang rehab ang pinaka-safe na place for you mo. Because definitely hindi ka gid mano. 1 year gid, by the way, 1 year gid, sir, or months.
Actually, ang program na is just a 75-day program. All right. But during the time, my mom was dying. Okay. And damo close call and kinahanglan ko magpuli di. Balisin siya sila sa center nga magwa ko. And then malupad ko di and then di ginabawi ko bala. Okay. So that's why naglawig ang tiner ko. Okay. The real world is this one. Is the world when you step out of the gate of the rehab. Yes. The struggle una-una gid ang grabe gid nga struggle is the urge. Urge. Ara pagid, sir. Ang Until now, I still have it. Okay. Pero hindi na siya muna ka-frequent. Okay. Scientifically, ang urge mo na will only last for 14 minutes. Okay. If you survive 14 minutes of urge, you live to fight another day. Pero sa una, gidya, pagwa ko sa rehab, isang nakalipat ka lang, hindi na ko gali katira. Would you believe Bumbuan? And to that, kung sino lang ng pamangkot, sinang pamangkot, libi ko yan. Libi ko, I would ask them to lock the door from the outside para hindi ko kagwa. Because, lain, it's, ambot ko na nung imuhilig, you like to eat food or you like to watch K-drama or whatever. It's just like that. Or you want Facebook, be, para sa hindi makarelate sa shabu. Facebook, be, namiang kagin mag-Facebook. That is also an addiction. Patago ba lang yung mga telepono? Tanawa ba lang kung gaano ang kamot mo ga, di mo na siya sa unang akon, isagin na sa struggle, ang urge. And ang struggle, this time, ginatubang mong problema mo, ikaw wala ka mask, wala, hindi ka, ilain niya kung bastante ka, wala man lang gidya problema. Bida! Amogin na siya ang urge. Right after I went out of rehab, 2010, wala gigugada kwarta from my wife. Okay. Kung may gig kung kaliwaan, gina-storya ko gid sila kung pwede i-check. Kaya I don't wanna have cash in me. And until now, wala. Though, galing kati siyempre, naglain naman gid ang priorities ko. I really don't need to have money in my pocket. Okay. If ever I need money, it's because we're paying for the house, blah, blah, blah. Pero otherwise, wala. Wala gigo daho kwarta. Siguro, my wife would, I live on allowance. My wife gives me 100 pesos a day. Wow. Ang 100 natin. Tuod na, sir. As in 100 pesos, sir? 100 pesos a day. Okay. 100 pesos. And, subong nga ni, wala. Gidya kiti Sunday, subong. Pero kung weekday, because when she's in the bank, mabili na siya sa akin ng 100. Kung ano dahil, kung may isda, di nga maglabay nga. Gusto ko paksyon. Makal ko balor 100. Mamuha mo na bala. Okay. Before tayo istoryahan sa status mo gidya, presently sang life mo subong, sir, what advice would you like to give sa mga drug dependents? Kay kabalogid kita subong, sir, dyan. Amo gid niyang struggle gid subong sang pungsod ta. And I know worldwide man. Pero, like sa mga bakulod nun, sa mga drug dependents or mabatian taman, nationwide, worldwide, anong advice nga mahatag mo sa ila nga pareho sa imo, 'di ba? For 20 years, pero look at you now, 'di ba? Na survive mo na siya. So sila hindi man na imposible. Anong advice nga mahatag mo sa ila, sir, Jan? I'm not even gonna lie about it. I mean, nami gid siya. Sorry, I have to say that. Pero mas nami ko wala. Tatlo lang na jails, either mapriso ka, death, mapatay ka, or institution, marehab ka. I am blessed enough nga sa institusyon ko yun pa. Subong pa, subong may kapat na jails, death, institution, or tangkungan. Correct. Hindi bala? Masapwan. Grabe. Yeah. Sapwan ka na lang. Ulaton mo pa nga kiwi ang tsura mo. Wala, amo lang ginabomboan ng advice ko. Jail, death, and institution. Tatlo lang ginang imutupan kung hindi ka mag-unpad. And there's so much more. There's so much more to life
ang shabu, wala na. Oo. In fact, it's ininto. Oo. Ininto siya. Overrated. It's the devil himself created this substance. It's destroyed countless families. It's killed countless people. It's Correct. kabalo naman tas na. Yeah. Masadyang mga buhi. Ako yung subong mas high ko yan. Isang kumpara sa una. And anong advice mo man, sir, sa, kadamo man subong ka problema, no, sa marital life, bala sa pag-asawahay, sa mga bana nga daw, ang mata do So, rep. Anong ma-advise mo, sir, sa mga mag-asawa? Well, for one, it's 10 commandments na bala. Thou shalt not commit adultery. Hindi man naguro pag-ubra ng commandments kung wala, kung ano tawag na suwayon mo. May kabayaran ginayabumbuan Hindi bala. No jaywalking na ginadang sign, tabo ka na. Makita ka guro sa enforcer. Dakpo niya kay, multahan niya kay. Di mo man na, there's always hope. There's always hope. Kadako sang ginuyang ko sa kabataan ko sa asawa ko. Na we were technically separated. Pero idanghop mo lang gid bala sa Ginoo. Idanghop mo lang gid sa Ginoo, and subongan do lugluyag sa asawa ko. Every time do ginakilig ka lang. Alang iya nga pala kalipot mga it's never been this, even before sang nobyohan na pa lang kami sa college. Wala ko yak batsa sa mo niya nga do nakaluyag. Yun do akay kadugay mag-6 kay buhi sa bangko 6 mo. Alas 6. Excited ka nga magabot sa puli ng kasadya do ginabalik blas ng Ginoo nga sa una mga prayers ko na mo, Lord, do bored na ko sa life ko, I want to love my wife, I want to amo na bala, gaya kami bago na mga adventure, and subong ginatag ito sa Ginoo yan, subong do pinto ko yung mag-alay ko, guys, mo sa panyo, karon sudlon ta kada, dalian na kinid daw na ko si mo, mga mo na bala. Masadya ang pangabuhi. Sa imo, sir, because sa nag-istorya ka, no, grabe, maski kami, nagapamati sa imo, gambal nga, grabe ka strong ang wife mo, no, nagasaludar kami sa iyo, despite sa mga inagyan niya. So, nadugangan man, sir, maybe isa na ang factor sa na, sir, nga nadugangan ang imo ka, ng kahanga sa iyo or something, despite sa tanan-tanan. Kaluyag, oo. Kay amo na, sir, kay because nga sa nampakita ya. Kay kung let's say mera kung mga batian ng mga stories ngayon ng mga babae ga subol bala sa mga kiringking bala. Nga awayon mo na kay wala man na gintayaan niya na armas ang bana mo da nga hindi bala duwa man na sila nga awayon mo yung baye man. Awayon mo yung bana mo wala man nilabot yung babae sa hindi bala sa lana ya karon sa baye kay lapad mata sa bana mo da. Mas kwan sa bumbuan siguro ko ng asawa ko was that kind of a woman. Wala na kami subong The reason nga may miga ko pero gabalik ko siya because of shame bala. Muya ka sa ginabuhat mo pero asawa mo tanawa bala ko. And mo mas by her being cool, hindi naman cool nga, ati sige, pingita na ba mga babae, hindi naman na. But wala gidya. Mambal ko, naghilibi ko na magambal siya. I think naluyag naman ko sa kaya mo niya, sa motos, mo na. Gibi man na siya, gibi kami nga dugak, sanay kami nga, siling iti, Dad, I cannot force you to love me kung lain yung ginapanumdo mo.
Sige, kung ako follow your heart and be happy. Wala, never na siya, never gina siya nagambal. Daman niya lang na, makita ko, never. Oo. Never. That's why ako sa ulihib lang nang daw, wala, uluya ba? And never gina siya gambal, nga, grabe, kagabi, naglakat ka, subong malakat ka pagid? Never. Never. Wow. That's why gabalikid ko. Yes. So now, before we wind up, Sir John, kanami, daway lang na hibaluan, sobra na ta kay isa ka oras na nga naga-interviewhan ay, and 'di ba amo na kon grabe ka interesting ang imong story. Pero Sir John, presently kamusta si Mr. John Arceo Subong? I'm just blessed, no? Grabe ko ka blessed. Grabe tauhay. I don't have the rackets that I used to have before. Ibig sabihin, I don't have the money. And wala na ya sugar coating bomboana. Wala gi ko ya kwarta. And sa tuod-tuod bala, because of because of what I do for Negros Grace Pharmacy, people think I'm Negros Pharmacy. People message me and sir, ulupirahan si mama. Pero I don't know where it's coming from. Mas nagdamo ang ginabuligan namon. I am not ashamed to say this because I am not running for any position. So that's why ipadayaw ko giniya. Yeah. In the hopes to inspire people who are watching and listening to us, kung may mga extra da, ihatag nyo na. Ihatag nyo na. Kadamo-damo sang bululigan. How am I now? I'm I think in the best, not naman shape of my life. I am out of shape, but I'm doing really great. No, the struggle now is just how to be a better person every day. How to be a better husband every day. How to be a better father, and subong I'm working on fixing my relationship with my brother because I want to be a good brother. So you will be one of the first ones to know, Bomboan. Yes. Kung matabo na kami nga kuan kami sa manghod ko. Yes. Mag-birthday siya November 15. Wow. So I'm looking at Pangamuyuan tagit na, sir. yes. Kagtiin na tanan in the hopes again of inspiring people. Isa na kalain balas ang sitwasyon na mahappy ang Ginoo nga magmayuhay ka mo bala. Forgiveness is I don't wanna, I just wanna be honest and upfront about it. Forgiveness is the most difficult thing to do. Kumbuan we grew up with a stepfather who hindi man siya abusive, but he was kastigo napusan ko sa napusil sa ulo. Wow. Kastigo. Grabe. Kastigo. Para there came a point in my life nga it was eating me up na because grabe ka kid ko sa stepfather ko. And this is one of the most difficult things I did. I forgave him. I forgave him. In fact, I called him up and asked how he kung kumusta na siya. Pag nambal ko nga pasensya lang ko kung and I nambal ko I forgive you for whatever it is, kung pila ka stitches kag pila ang nagtulo nga dugo sa kon. Wala na. Grabe Bomboan. It's like grabe. Dito ka pas anggap ni saksako bugas ang dingin butang bala. May nagkuha bala sa imong ulo. Amo na kanami sa pamatsakan. So I'm excited to make peace with my brother again because I want to feel that. I want to have a happier Christmas. Yes. Next month. Kalipot sang life. Just last night, a friend of ours in Dubai passed away, cardiac arrest. Very, very young. Siling ko bala, gakwa niya, galipat bahay, masaylo siya balay in Dubai. And siguro na stress, kapoy, and he died.
Are we gonna waste our life smoking shabu? Are we gonna waste our life hating the people that are most important to us? Are we gonna waste our life fooling around, committing adultery? Hindi guro. Don't get me wrong, televiewers and listeners. Wala ko yung kwarta, hindi ko yung mangranon na tao. But I have never felt so rich than how I feel now. Wow. Kamanggaranon sa mamatyagan ko, katawhay bala, no? Matulog ko bala, and makabugtaw ka da, and well, not naman tulog, iwan magiging ko tulog. Mag-ana. Everything is mag-an. It's good to be good. Okay. Sige. Wow. Such an inspiring story. And thank you so much, Sir John, ha, sa tiyempo. Naginhatag mo sa amon diri sa Bombo Radyo, no? Sa aton yung mga listeners nga nagatutok gid subong. Nationwide, worldwide, tubtub sa malabutan sang reach naton. Mr. John Gilbert Arceo, sir, salamat sa tiyempo. Ginhatag mo sa amon sa Bombo Salamat Radyo. sa igayon. Salamat, Bombo Radio. Thank you. God bless each and every one of us. Thank you. Salamat. And God bless you to Sir John, no? Wow, grabe, Bombo Harold, no? That was such an inspiring story, no? Kung si Sir John, amo ni, I hope madamo kita balasang matandog gid siya kag ma-inspire kag mensahe sa mga dira, no? Mga drug dependents or may struggle kamo sina or sa magpamilya, sa mga mag-asawa, no? Dili niyo na makitaan nga malampuwasan gid niya. Basta ang bottom line sini ara gid yang Ginoo, no? Nang kumbaga butang nato ng Ginoo sa sentro sa pagpangabuhi ta, and we will never go wrong, no? Amo gid na iya. No? So, okay, sige, with this, hambal nga ni Sir Robel, refreshing to hear a good testimony. Go, Bro John Arceo. Salamat, no? Ma'am Genevieve Heriani. Nice to see you again, John Arceo. Kasi Sir John, banto gid niya, no? Kilala, no? Sa aton, sa Bacolod, sa Western Visayas, sa actor, no? Sa bukas nga pungsod Pilipinas. Salamat, no? And mapos kita for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga tupiko. Aton nga, diskusyonan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon
makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bagon sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaloan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay o cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Iligal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bumbo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, a Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kahibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa indi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata kami responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, pass-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, iyari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19,
ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask santo sa no mask no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tig-ululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sini nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalapta bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot. Tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiyempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agod makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agod madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pang Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!
Time check at 13 minutos na nakaligad sa taknang alas 10 ng aga. Mga kabombo, welcome back dito sa kompletong tunan ng Good Morning Philippines. So this time, no, liton kita sa panibag. O naman yung topiko sining nga aga. Nanungod ni sa nagapadayon nga UN Summit o Climate Change Summit dito sa Glasgow, Scotland. So diri kita sa syudad sa pungsod Pilipinas. May mga delegates kita dito, no, hindi magnubo sa 19, mga delegates ang ginpadala dito sa nasilining nga summit, but diri sa bahin subong sa aton, especially diri sa Negros kag sa Bacolod, aton manibi tayo pangayuan sang mga nanari-sari nga pananawan, no, ang aton diri nga mga environmentalist kag mismo sa government man nga bahin, especially sa PIMO, kaga syempre ang sa pila ni ka mga NGOs, no, subong aga aton ning kamustahon, no, kaga ang ila pagid nga mga proyekto nga ginapatuman nga makabulig man mismo sa aton nga palibot, no, kaga especially sa dunang manggad man diri sa Negros Occidental. We know naman may pila diri ka mga natural parks, no, kun mga reserve ecologies, no, especially diri sa aton sa Bacolod kag sa Negros Occidental, ang Northern Negros Natural Park kag ang Mount Canlaon Natural Park, no, ang NNP palang daan tanaw naton ti malapad kag dako gid man ni siya nga sahi sa nga natural park mismo ang Canlaon man, no, to pilagid ka mga banwa ang nasakupan sa NNP sa may northern nga part, diri mismo sa may southern nga part ang Canlaon kag pila man ka mga syudad kabanwahanan ang iya ni ngara sa iya nga tiilan. So ato man hibaloon ang mga proyekto kag ang mga ginapatuman man sa nga pila ni ka mga grupo kag mismo, no, sa renewable energy, no, ang ginatan-aw pagid may mga tinutuyo kag may mga gusto man sila nga ginahingyo, especially diri sa lokal nga gobyerno sa probinsya mismo kag sa syudad sa nga Bacolod. So this time aton man ni makaupo ng atong mga bisita, no, from PEMO si Mama Maria Elena San Jose kag si Sir John Moica sang Repower, Technical Working Group sa Repower. So this time aran sila makaupo din nato sa piyak kaniya kag ahara na sila nga mag-share sa aton sa nga panibago nga mga tinutuyo kag proyekto, no, para makabulig sa aton nga palibot. Ma'am and Sir, good morning. Welcome diri sa Bombo Radio Bacolod. Kaupo niyo subong si Bombo Andrew. Hi sir, good morning. Sir Andrew. Yes, ma'am, good morning. Sir Junjun. Good morning sa tanan nga tagpalamati sa Bombo Radio. Yes, ma'am, no. Salamat kid sa imong nga tiyempo, Ma'am Maria Elena. Salamat kid sa upod mo man diri sa amon para makapabutyag man kamo, no, sa PEMO, especially sa government nga side. Kung ano ni ang inyong mga latest nga mga projects, no, kag mismo sa mga future nyo pagid nga mga plans, no, to help sa aton diri nga palibot, especially diri sa probinsya sa Negros Occidental, Ma'am Maria Elena. And thank you, ma'am, no. Ma-proceed ko kay Sir Junjun. Sir Junjun, good morning. Sir Franz, may Yes. ngaga. Miss Dailin, may ngaga sa imo. O Morning. sa may ngaga sa pagpalamati sa imo programa, Bombo Franz. Okay, sige. Sir, salamat man sa imong nga tiyempo, no. So si Sir Junjun sa Technical Working Group sa Repower kag si Ma'am Maria Elena sa From PEMO. So, ari na kita subong, no, o kita na maginopdanay kag ato naman ni sa pulo ng pila naman ni ka mga proyekto, no, from sa gobyerno kag mismo sa inyo man na Sir Junjun, no, sa Repower. But first, no, mauna ko na sa kay Ma'am Maria Elena. Ma'am, subong, no, ang sa PEMO may tinutuyo pag mga projects, no, kag mga latest yung gani, ma'am, nga mga programs para subong diri sa aton sa Negros, ma'am. Okay, so good morning liwat sa tanan. Ginakalipay tagid, no, kay subong nagahiwat kita sa UN Climate Change Conference or COP27. Yes. Wherein ang mga programa naton diri sa province of Negros Occidental, which is anchored on the Abansi Negrense. Naga-anchor man kita sa aton nga COP26, no. So for this month, we are celebrating the National Environmental Awareness Month. Yes, ma'am. Gina spearhead sini sa aton nga Department of Environment and Natural Resources. Kag ang probinsya may ara kita gina sa ulog nga Provincial Wildlife Month. Bumbo, iya may ara kita sini nga Provincial Ordinance number 002 series of 2009, an ordinance declaring the month of November of every year as Wildlife Month for the province of Negros Occidental. So may mga ara kita sini different activities, various activities with our partner organization. Yes, ma'am. Sa subong sa subong
ika-17th na ini nga Provincial Wildlife Month. Kag ang aton flagship species no, amo ining sailfin lizard kag almasiga no. Okay. Actually ini siya ginapangayuan tas ini advice halin ini sa aton nga partner from PBCFI no. Every year may ara kita flagship species nga bandera para nga tagaan naton sa pagtamod kag conservation. Okay. So amo ning sailfin lizard kag ang almasiga ang sa sini nga tuig kag mayugid ni kay miara kita sa sapat kag miara man kita sa kahoy kag may theme kita sa sini nga tuig. Kanami sini nga theme no, ang ini nga theme gin-draft ini siya sang aton Penro. Thank you gid kay Mr. Ray Robles kag kay Penro Rostata. Tatlo ini pero ginpabutuhan ta sa aton mga 31 component LGUs with Enros no. So ang nagdaog amo ining tema naton padayon sa pag-amlig sang aton mga almasiga kag ibid ilabi na sa panahon karon nga may COVID. So amo na siya kanami sang aton nga tema kag ang aton nga mga different nga mga activities ara na post sa PEMO FB page. Okay. Okay. So Ma'am Maria Elena, but this time no, sa pagpatigayon isang Wildlife Month, especially ang November isa man isa sa Environment Awareness Month man subong. So this time may mga ka mo ma'am ang inyong mga programs, may mga except for tree planting, pagid ma'am? May mga ginapatigayon pagid kamo nga nagapadulong pagid kamo sa mga protected areas diri ma'am subong? Oo. Actually, last last October 18, may ara kita partners meeting kay gina-harmonize nato ng mga activities naton. So sa November 10, may ara kita Pakta Wild Guest, a game show featuring Negros wildlife icons. So spearhead siya sa PRRCFI. May ara man kita sa November 13 USLS Pre-Med Society activity, BioSpeaks, about Talarak efforts on local wildlife conservation. Yan naman sa USLS ang Talarak. Kag ang spearhead gid sang province will be on November 15, the first Negros Occidental Environmental Partners Conference. Mga best practices na diri nga i-share from our ridge to reef nga ecosystems no sa aton mga partners. Ibutang ta man ni siya no Facebook live stream at PEMO Negros Occidental. And then we have also other activities pero ipa-highlight ko gid may ara kita awarding sa November 23 awarding ceremony for Abansi Babae para sa Dunang Banggad at tagaan naton pagtamod ang mga kababayan naton nga mabaskugid nga nagasuporta sang aton conservation and protection efforts. Kag may ara man kita Negros Occidental Governors Conservation Achievement Award, the local conservation area category. Pagka 24, para naman niya sa individual category, ni Sir Junjun ara ginada. And then for November 29, there will be an Abansi Negrense Good Environmental Governance Award or ANGEGA for our LGUs. And then the MOA signing some partners. Okay. For that day. Okay, sige. Ma'am Maria Elena, thank you gino. Mabalik ko ta karon sa imo for ato ni talakayo ng pila pagid ka mga dugang pagid nga plans no sa province, especially sa PEMO. Ma-proceed ko na kay Sir Junjun. Sir Junjun, good morning. Sir, yes. Yes, sir. Morning. Good morning. No? So, sa bahin sa Repower, ano ni ang ikamusta ka mo subong? No? Ano ni inyong plano pagid subong? May mga ginapatuman ka mo nga mga or ginaplans ka mga projects? Sir Jun? Yes, sir. Actually, mahatag lang og gamay nga context Sure. subong among ginaobraged. After some campaign sa Call-Free Negros, hindi may ginpagwa si former governor Marañon, executive order nga gindeclare ang Negros as Call-Free province. Yes, May isa to ka provision sa executive order ni Gov Marañon nga mag-create sang Provincial Renewable Energy Council. Yes, sir. So nga itong ginubra, early last year, meeting kita kay Governor Pong Lacson, kod si Bishop Jerry, kag si Bob Lito Cosuela. Impresentar naton ang plano nga mag-create sang renewable energy roadmap. Sakit ko natin ng taon, kadamo-damo sang renewable energy source sa aton probinsya. Kita total
total nga installed capacity nga 660 megawatts kag tiniyara ang available nga supply nga 560 megawatts. Pero ang masubo sini kay wala ginagamit. Wala gina fully utilize ang atong probinsya. So kada moment factors kung wala siya gina-utilize, so ginpakamayo naton nga gipresentar kay Goblakson kung anong pwede, anong posible naton nga obraon. So nag-support si Goblakson nga mag-create sang technical working group para magbalay sang framework para kumbaga para ayuson ang roadmap, ang energy roadmap sa probinsya para at least ma-attain naton ang ang 100% renewable energy na source sa atong probinsya. Pero ti amo na medyo kalaklaron ining kampanya kay tungod kadamo kita kinahanglan i-consider kinahanglan naton i-engage ang aton yung mga electric co-ops, ang aton yung mga commercial kag household consumers kay kinahanglan ni sila kumbaga kinahanglan ni naton sila i-reach out kay magambag kita renewable energy di man pwede nga ma-shift lang ta overnight in natin process. Kasi sa una, abi naton dapat buwas kung gusto natin mag-solar atong probinsya, gusto natin buwas isang naton na mo hindi gyud amo nakahapos. So kung naton kada mo i-consider ang naton pang mga transmission lines na hindi man upgraded. May mga power supply ang naton yung mga electric co-ops nga nakakontrata pa sa mga fossil fuel na generator. So kinahanglan damo pa proseso nga kinahanglan ayuson bumbukan. Okay. So we're well at least no Sir Juno, but this time ang sa bahin sa nga repower and tinutuyo ang main advocacy nyo lang is to stop is to focus on renewable energy gidya no. Yes, Bombo France. Ang main gid nga focus ang repower. Actually, ang repower nga grupo nangin part sa technical working group naging create sa provincial government. Yes. So, na dira si Governor Lito, si Ms. Jean Patindol, si General Felix, ang Colegio de San Agustin, Bacolod, si Bishop Jerry, si Attorney Mon Peñalosa, si Jeffrey Villanueva at si Jeffrey Lazaro, si Ted Villanueva. Kaya sila ning nag-compose ng technical working group o ang iban nga mga technical persons nga gitar naton Bombo France para magbulig sa aton sa drops framework para in preparation sa pag-plaster sa energy roadmap sa Okay, sige. Sige Sir John, thank you gino. Ma-proceed ko kay mabalik ko kay Mama Maria Elena sa PMO. Ma'am, mabalik ko sa imo, ma'am. Okay. Hello, ma'am. Okay, sir. Yes, ma'am. Good morning, liwat no. So, ma'am, para sa imo subong kay amo ni ang COP26 no. This is a very one of the masiling naton bing kung sano pa do istorya do talk of the time subong gid no or talk of the hour bing amo ni bing a summit masiling naton be international summit ani siya kay syempre the whole nation and the whole leaders no nagtambong gid mismo sa nasiling ni nga climate change summit. But sa bahin sa province, ma'am, paano nyo ni ma'am gin gin assessment ba on the part sa province, ma'am? Actually, ang probinsya may ara kita yang inisyatibo man no sa pag-conserve kag pag-preserve sa aton nga mga dunang bangkad in relation man abi no angot sinisang COP summit naton. Correct. So ang TEMO may ara tatlo ka dagko nga divisions ng opisina. We have the Regulatory Services Division, which focus on the management of our mineral resources, regulation of sand and gravel. And then may ara man kita Program Management Division, which focuses on the reach-to-reap systems management. So may ara kita programa sa upland like ang Integrated Social Forestry Project, ang aton nga urban, we have the solid waste management, and then we have the coastal management for the reef no nga side. Okay. And then for the Technical Support Services Division, wherein amoy nang ginahandle tanga division, nag-focus kita sa pag-provide sa technical support services, reach to reef no ecosystems, kag nagahatag kita sang padayon nga IEC or information education campaigns sa aton mga partners. And we also nagahatag man kita sa mga awards and incentives program. Bangod ini isa ni siya ka dako babakod nga strategy nga kung sabihin
mapaharmonize naton ang pag-implementar sa programa through our Provincial Natural Resources Management Framework. Oo. Okay. So ma'am, kamusta ang inyong monitoring ma'am, especially sa Northern Negros o kag sa dirigid man may usual no ang sa northern part. Kamusta ma'am ang inyong monitoring, and how about sa mga partners niyo especially sa mga bantay bukid ma'am? Kamusta? May mga live, ano pagid kamo ma'am, may mga gina-provide pagid kamo nga mga another projects for them, mangin mapinuslanon pagid bing ibandra may ma'am nga mga butang para sa ila ma'am. Sa ato naman nga sa Northern Negros, especially sa Aklan, ang aton nga Northern Negros Natural Park, no, ang province of ang TEMO, hindi na siya kabahin subong sang Pambi na. Yes, ma'am. But wala na nag-stop sa aton nga pag-support, no, kay ang Pambi, ang member is the governor, kaga may ara representative ang governor dira sa Pambi. But it doesn't mean nga hindi na kita, kay wala kita dira, hindi na kita magsuporta, no. Padayon kita nga nagasuporta sa aton mga ISF projects, no, Integrated Social Forestry Project, kag may mga ara kita alliances, interlocal cooperations, no, alliances sa coastal nga area. Wow. So nagadusto kita sang programa nga local conservation area, wherein ang mga ginapang mention naton ang NNNP, Yes, ang MKNP, Yes, ma'am. and then sa Sagay Marine Reserve, amo ina ang mga area nga NAIPAS, no, declared as protected area sa NAIPAS, ginasperhead ina sa aton partner from DNR. So anong ginaobra karon niya sang province kag sang LGU? Yes, So ang mga nabilin nga area, no, especially ang mga high conservation value areas, no, ginadeklarar ina naton nga local conservation area. Pero hindi madali ang pagdeklarar, no. Maagi kita sa proseso, like for example suitability assessment, up to the time nga may plano kita kag suportaran ina sang policy like approve gid nga ordinansa nga ina nga area i-declare as local conservation area. Isalot ko lang diri ang Yes, ma'am. isa naton nga nadagan sa Galing Puok. Yes, ma'am. Isa ina siya ka na establish naton nga pinakadako nga local conservation areas diri sa probinsya. Okay. That is ang Nokwaka, the Negros Occidental Coastal Wetlands Conservation Area, covering sa municipality of Ilog, no. Akadto gina siya sa Bago City. Okay. So amo na siyang entry naton. We have 206 entries sa bilog na Pilipinas. Kag from 206, gin shortlisted kita into 52 nga kung sabihin si Governor gid ang nag-present, no, during sang contest nga ini. Yes, ma'am. Kag from 22 nadala kita sa from 52 nadala kita sa 22 finalists, and luckily nakasulod kita sa 10 outstanding local governance programs under the 2021 Galing Puok Awards, no. So may plaque of award nga halin sa Galing Puok, 300,000 nga prize ag signage of Galing Puok. So once na may signage ka na, tatak na gina iya nga Galing Puok awardee ikaw. So amo na siya gorong isa naton ka daw replicable nga proyekto kag subong man sustainable project nga ginaduso sa probinsya. Okay, well that's very nice kid Mama Maria Elena. But mama sa bayan, ma'am, sa mga locals ma'am, especially sa may mga not only for the mountainous part but also sa may coastal. Kamusta ma'am? Oo, may ara man kita mga support projects for the coastal area. Sa upland may ara kita na lilipat ko mag-mention, no? Yes, may ara kita livelihood projects sa upland, may livelihood project man kita sa coastal. So ginabalanse gina naton ang aton nga pag we have sa upland mga more or less mga 72 upland POs, ang sa coastal naman naton ang active naton not less than 100 POs man sa aton nga local. So always in partnership with ENRO kita, kay kabalo kita at the end of the day, ang mabiling gid sa area is our local team. Okay. So maayo gid subong, no? Ay well, at least at the midst of pandemic, ang sabahin sang sa inyo ma'am sa province kag sa environment groups bala, no? Nagapadayon kamo pag padangat sa mga bulig. Kag mismo sa mga projects nyo, no, para mapatinaan pag ang piladra ka mga benefactors, no, sa drabing area. Sige ma'am, thank you gid, mabalik ko sa imo. Ma-proceed ko, mabalik ko kay Sir Junjun. Sir Junjun, mabalik ko sa imo, Sir Jun. Sir Jun. Yes, yes. Okay, sige sir, balik ko sa imo, sir, no? So regarding sir sa renewable energy, so para sa inyo, ano pag ang inyo subungan gina tunan pagid, no?
especially diri sa aton sa Negros daw medyo masiling naton be concern gid ang enerhiya diri subong sa aton ng kuryente, power supply, Sir John. Isa siguro sa isa sa mga ginaubra sang grupo or sang repower Bombo France ang Yes, sir. probinsya sa pag-create ng plano sa renewable energy. Oo. Gapadayon kita sa pag-engage sa mga aton distribution utilities. Maskin paano sila ni pinakadako nga entity nga ma-attain or ma-achieve nato natong goal nga mangin 100% renewable ang aton probinsya. So gapadayon kita sa pag-engage sa ila, pag-istorya particular sa ila nga mga power supply contract kay kung magpadayon yung aton mga electric co-op sa pag-kontrata sa mga fossil fuel nga generator, ma-defeat ang aton nga plano. Gusto sa aton nga probinsya. Kaya po natin ng taon ang atong probinsya kilala ni nga organic island. Ang nakuha mga project man sa PEMO at least do kadamo bala sa mga efforts sa atong probinsya. Nga kun ng taon do kanami nga mga programa. So muna nga kapaninguha ang technical working group pud man sa mga advocates sa renewable na ma-attain naton renewable province kiti kapasalamat kami kiti ang provincial government 100% nga suportaran ang pag-create sang energy roadmap kag incorporate sang renewable energy transition plan for 10 years. Doon mo na nga ito ni goal nga in the next 10 years dapat Negros naka-transition na sa renewable energy. So hopefully ma-attain na natin pagi sa bulig sang ating government. Okay, sige. Ma'am Maria Elena and Sir Jude, ma-stop ko sa inyo anay. Babalik ko sa inyo for a while, mga please stand by, may mga dugal ako din ng mga buluwaton. So, Ma'am and Sir Jude, please stand by. Maghahatag lang ko sa plano mga importante ng mga panumdom. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas sang tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan.
magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdom gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiun sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sa malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, pass on ang tela sang Radio Bombo. Welcome back sa itong tuntunan ng Good Morning Philippines. No? So padayon nyo nga kaupod Bombo France Sandro Burgos kag Bomboan Sindol Sorilla. So mga kabombo atong tusok po na ng ato nga na utod nga istoryahan ay with PEMO and Repower. No? Sa kay Mama Maria Elena San Jose, kay Sir Junjun Mojica, no? Nanungod sa sining nga mga projects, no? Kay sa pagbantay man mismo kadungan man, no? Sa nagapadayon nga Climate Change Summit sa COP26 sa Glasgow, Scotland. So rin sa payakilinya nga itong mga bisita, subong no, si Mama Maria Elena and Sir June. Ma'am and Sir, welcome back. Good morning once again. Good morning, sir. Yes, ma'am. No? So, thank you, Gidliwat, no, sa pagulat. Ay ma-proceed kong gyapon kay Sir June June. Sir June? Yes. Okay. Oh, sir, so subong tay nagapadayon ning COP26 no, ang UN Summit Climate Change. Ang Pilipinas isa sa mga 40 ka mga kapusoran nga nagperma man dito nga hindi or hindi na pabor no sa nasiling ning fossil fuel kaangay sa coal.
Kaya we know naman kung ano ang coal, Sir Jun, no? One of the pinakamahigko nga fossil fuel sa bugos nga kalibutan. So Sir Jun, para sa inyo, no, and on the parts of repower, para sa inyo, ano ni Sir Jun? Actually, France, amon nang hamon ginakasubo man sa aton nga provincial, sa Philippine government. Kay tiga ugyon sa mga amuning summit, pero ang policy nga ginoobra sa gyapon nagapabor sa mga fossil source ang aton energy. Unang taon naton ang roadmap naging create sang sang Department of Energy nagakuan Japon kumbaga nagapabor sa gyapon sa mga fossil fuel nga generator. So dapat mangin sincere ang aton nga Philippine government kung gusto nila nga mag-shift sa renewable or sa clean energy. Ito ng taon natin Bombo France, ang trend sa kalibutan subong is pag-shift niya sa renewable or sa mga clean na isang source ng energy. Pero tiyan mo na kung isa kung ng taon natin ang atin yung pungsod do ka backward la sa gyapon. Muna nga kita diri sa local nagatinguwa nagpasalamat kami sa provincial government kay kumbaga hindi siya bala kumbaga hindi siya short-sighted mag-think kundi kuan siya long term ang iyang plan. Kinahanglan ta mag-adapt sa pagbago sa kalibutan. Amula na ginawa man namon ka effort engage ng national government. Kaya at the end of the day at the mercy man ta Japon sa national policy bubukan. So amuna nga try kita engage sa aton nga mga local government units kaga particular sa aton nga mga congressmen diri sa Negros na buligan kita nga mag-create sang polisiya nga advantage diri sa atong probinsya para ma-attain naton ang ang clean nga or ang 100% nga renewable energy kasi ang summit ni sa Subong Bombo France nga katabo gusto man nila nga ma-attain ang bottom line sini ang ma-attain lang nga mag-shift na ang aton nga mga ang kalibutan sa renewable energy. So amo na nga kita diri sa local 10 years ago pataga effort nga na i-push ang pag-maximize ang renewable energy source diri sa atong probinsya. Kapasalamat kita sa kay Anay Governor Marañon nga ginplastar niya ang pundasyon kay amo na nagapasalamat man kita kay Governor Pong Lacson nga manablagi na ginabuligan niya man plastar ang isa pagito ang pundasyon nga para mapabakod ang aton Insakto gid na no. So Sir Jun, bat subong ang mga sa repower kamusta nang do kadamo naman kamo subong members dira or gusto mag-upod man or makig be part man sang inyong advocacy, Sir Jun? Bombo France ang repower inang shadow network lang siya sa mga organization. Dire ang Diocese of San Carlos, ang mga schools, kada mga individuals Bombo France. Ang kung sino gusto willing nga magbulig sang ini nga effort namin gid Bombo France. Kasi at the end of the day kinahanglan taman magpalapad sa edukasyon sa aton ng mga konsumidores dito sa probinsya na paano ka-importansya ang pag-shift sa renewable energy pambukan. Okay, sige. Sir John, thank you again, no? Mabalik ko na karon sa imo. And kay Mama Maria Elena, Mama, balik ko sa imo, Mama. So, subong, kamusta ang inyo niya, Ma'am, nga mga dugang pagiging mga projects no, the parts ng PEMO, kay subong ang Negros Occidental, do dadamo gid na kabaton sa pagkilala man subong, no? Because sa mga ginapatigayon yung man nga mga programs and mga initiatives man, no? So because of that, Ma'am Maria Elena, nagalao pagi kamo ma'am nga masundan pag ginang inabi nga mga pagkilala man, especially diri sa aton sa province, ma'am. Yes, sir. Padayon kikita no nagapasanyog sa aton nga mga programa, ginapabakod nato ng aton support sa aton mga inter-LGU alliances. Yes, ma'am. Kag ginalantaw ginaton nga kung may ara pagid awarding body no
pwede ginato na sila ma-applyan kag mapakita taman ang aton mga best practices diri sa province of Negros Occidental. Kadamo gidi sa aton sir sa mga best practices. Kinanglan na ginaton isulat kay man sa kadamo sa aton ginaobra kulang kita kisa sa pagsulat pag-document sina. Pero amo na subong ang aton gid ginatinguhaan under sa division sang technical support services nga makaangkon kikitaya sang documentation no sa aton nga ginahimo kay para nga mangin basihan man ini siya sa uli mag-retire na kita. Ang mga sunod naman nga henerasyon mangin basihan nila na for their implementation of the program for sustainability. So para ina sa mga sunod nga henerasyon ang mga second liners natin. Well, that's very nice kid ma'am no. Do ka okay gid siya kay syempre halos tanan maka-benepisyo gid sang nasiling ni nga mga projects man. But ma'am, may ano pagid gani ma'am ginapukusan yung pagid subong ma'am? Ano pagid ang inyong ginatutukan pagid subong? Ma'am, on the PEBO ma'am. Aside sang Technical Support Services Division, amo nang hambal ko, may Program Management Division kita nga nagatutok ina sa mga livelihood opportunities para sa aton nga mga upland kag mga coastal nga mga people's organization and also ang aton solid waste management. Kag ang isa naman ka division niya amo na ang aton nga Regulatory Services Division, ginapasiguro ya sina nga ma-regulate kag ma-utilize naton sa maayo ang aton mineral resources here in the province of Negros Occidental. Okay, oo. So maayo gid subong so mama aga sa province subong may mga kamusta may mga projects kamo for the youths and for sa mga pamatanon subong ma'am, may mga small talks kamo, symposiums like that, ma'am? Yes, sir. Actually, may ara kita sa tie-up no sa mga schools ang Central Philippine State University, ang USLS, CAMC, LCC, nagahiwat ina sila sang localized provincial wildlife month celebration. Ang ginahimo sang probinsya naga-provide kita sa mga prizes no. So ang aton mga partners amo na siya ang bahala magpangita sa or mag-organize ng contest, environment related contest. Kag dason sila inang naga-host, sila inang naga-organize. Kag ang role naman niya sa probinsya, mag-a-assist sila, provide technical assistance kag magahatag prizes sa mga madaog naman no. Paagi sini sa mga contest naga-open man siya sang opportunity nga although very competitive, nagahatag man siya balasang challenge sa mga students nga mag-participate sa sini nga mga contest. And also may mga tagaan man sila sang kahigayunan ng mga schools naton nga mag-host man sa mga activity related on Wildlife Month conservation. Okay. So mayo gid. So ma'am Maria Elena, balikan ko to no ang inyong theme subong nga November to no if I'm not mistaken. And then nakapili kamo sang sailfin lizard kagang almasiga. So ma'am paano nga mga amo na no? Paano niyo naging pili? Paano na may nga nangin ang sailfin lizard kagang almasiga subong ti amo ni slabi ang nasa subong nga November ang doon naga-represent kid be sa theme subong ma'am? Oo, sir, kay sa subong nga panahon, no, makita naton inibala ang sailfin lizard o kung ginatawag nga ibid, no? Ibid ni siya, sir. No, ang iya sini nga nga conservation status is vulnerable na ni siya subong. One time pag meeting gani namon, naga-mention gid ang aton nga president of CPSU kay dapat isa lang ni siyang aton flagship species. Siling ya gin-present siya gid sang pag-meeting nga mas mayo gid duha no ang almasiga proteksyonan naton kay jutay na lang aton almasiga sa probinsya. And number 2 ini sailfin lizard ang kabataan subong hindi na ni mayo kakita sini kay nagaamat-amat naman kadula. Imagine vulnerable ng iyang ang iyang conservation status. So tagaan ta ni siya sang pagtamod kay para nga ang ulihin tubo mangin aware man nga ay illegally dapat proteksyonan hindi siya paghampangan o hindi pag-i-action o kung ipatumbayaan. Okay. So you mention mo no ang sailfin lizard vulnerable. Also ang almasiga ma'am ang status niya ma'am vulnerable ma'am? Ang almasiga subong? Wala siya no, wala diri nahatag sa aton ang status kung vulnerable siya o kung hindi. Pero as
ang status siya, ang current siya siguro nga number, no? Hindi pa naton ma-provide. Okay. Pero gadjutay na gid siya, sir, no? So, ara, That's why may threat na siya gali, ma'am. ginahatagan kini siya sa pagtamod. Kagkarami sini sir sa iya, kay under ni siya sa gymnosperm. Yes, ma'am. Iya bala sini nga seeds siya, naked ni siya, sir. Oo. Ay, unique niya sa iya. Mm. So, dako, no? Dako siya, kag katahom gid man siniya sa almasiga. Oo. So, ma'am, ang almasiga, ma'am, di ba, amo ni siyang usual nga ginagamit for ginauling, ma'am? Siguro kung may mga ara gid man area nga ginauling hindi madakpan pero basta gani almasigaya ginaproteksyonan ginayang almasiga. So Kung sano pa sa matasang mga kagina, sa mga matasang mga nagapang illegal cutting, kung illegal agi, ma'am, di do salag gini sa mata nila ang almasiga nga puno. oo, pero ang aton nga mga upland dwellers Yes, na ma'am. sila, very aware na sila tungod nga ang aton nga mga people's organization dira kita gaagi sa aton IEC, sir. Oo. So tanan na nga mga native species, premium species, hindi gina pwede nila ya matandog, no? Oo. Ay kabalo gina sila nga kung tandogo na nila, may ara gina siya yalayi, no? Yes, ma'am. PD 705 kag dakpon sila madlock man sila kung mapriso sila. So amo na sir nga aware na sila paagi sa aton mga people's organization. Kag by the way ato kagina way ko nasabat yung question mo about sa support naton bala sa mga bantay bukid Yes, naton, ma'am. no? Yes, ma'am. Oo. So ang enforcement naton under sa local government code is ara gina siya sa local government units. Pinag-assist kita sa aton mga local enros sa Yes, ma'am. paghatag sa mga refresher course paagi sa mga forest law enforcement nga mga pagtuon Oo. kag other environmental related laws, no? Ginakanda kita sa area. Oo. Okay, well, that's very nice. But, ma'am, subong kamusta, ma'am? This is also a job sa nga PAMBI. Sa pagbantay, mandarabi, ma'am, sang mga posibilidad nga threat sa mga illegal loggings dira, ma'am? Kamusta? Kung may mga, ma'am, mga monitorings yun, ma'am? Ang aton nga area, no, especially sa NNNP, Yes, ma'am. under na siya sa aton nga PAMBI sa Yes, ma'am. DNR and then the local government units. Oo. So ang enforcement ara gina sa ila, Yes, ma'am. kag ang amon mahatag is on the IEC side kami. No, gahatag okay. kita sang amo na as mentioned, nagabulig kita sa local government units sa paghatag sang pagtuon, of course in partnership with the DNR. Okay. Well, at least bala, no, bisan pa paano ang mga nagaprotect o kung nagabantay sa doon ang magadri sa aton, well, still active gyapon, ma'am, no? So, ma'am, I think mabalik ko da karon sa imo. Mapresti ko balik kay Sir Junjun. Sir Jun, mabalik ko sa imo, no? Sir Jun, basi may mga pagid ka mo, no? May mga future plans pagid ka mo on the part sa repower. Para syempre kasako gid subong sang issue subong sa kuryente, no? Ang power supply subong sa aton tidudako gina permi nga question mark kung ano gid man na di ba lang posible naton maobra kag mangin affordable man sa tanan, Sir John, no? So para sa inyo, sir, ano ni? Bumbo France na muna ang isa sa ginahandom gid naton matigayon ang although magambal kita sang energy roadmap or 10-year nga transition plan, tamaan ni siya ka 10 years, tamaan di man niya kalawig. Pero ting ginatulok naton nga kung ma-materialize ang handoms ng probinsya nga mag-transition kita sa renewable energy, maga-expect kita nga maga-barato ang aton nga kuryente. Kiti the end of the day kung magambal kita sa renewable Bumbo France. At gagamit kaya wala sang fuel or wala sang tubong, kumbaga. Correct. May solar, sang hydro, sang wind, wala ni sila tanan tubong. So, kumbaga, in short, wala siya pass on na cost sa mga consumers. So, ma-expect kita nga makabulig sa aton consumer duties sa ulihi. Kaga ikaduha Bumbo France, ngati ang pareho sang mga solar panels ni gabarato na siya. So that's why isa sa mga components ng program nga dapat gina-educate naton ang mga household consumers na mag-venture sa pag-install sa mga solar rooftop
Kag amo na kay kadamo naman diri sa particular diri sa Bacolod, Bombo, France, ng mga solar rooftop na. Kasi amo na isa sa mga plano nato nga magpadayon sa pag-educate sa mga household consumers. Katatlo gid ang mayor gid ni importante ni Bombo, France ang padayon nga pagpungko istorya sa mga co-ops naton Bombo, France. Kasi end of the day sila ning kumbaga major na factor sa handom naton sa 100% renewable Negros. Kaya mo nang nabako ay na kung maskin ano pa ni naton kaubra sang plano or programa sang renewable kung nagapadayon sa pagbakal ang aton yung mga electric co-ops sa mga coal-fired Bombo, France, wala gini sa gyapon pulos ang aton handom. So muna nga gapadayon kita engage kaya muna tani ko sa tutuod lang Bombo, France ang hindi tani nga bulan ma-host ni tani ang provincial government sa Power Sector Summit. Galing kay tungod sang pandemya, tungod sang increase ng cases last month, this month man, asang last month, doon na kumbaga doon na ang pag-organize doon na alang-alang kami. So nag-decide na lang medyo i-hold lang ang summit pero ipadayon ang sectoral consultation Bombo, France. So ang magamit kita sectoral consultation bilang identify naton kung sino ang mga sektor na dapat naton i-convene para para maintindihan kung ano ang mga problema kung wala sila wala bala nag-maximize or nag-utilize sang solar or sang renewable energy source Bombo, France. Ang na-identify namon ang muning mga commercial consumers or mga establishment naton Bombo, France na gamit sing dagko na source ng kuryente or sa kuryente kag ang kadua to namon nga identify sa mga local government units naton Bombo, France kaya sila ni ang mabulig sa aton sa pagplastar sa mga local policies. Tapos of course sa mga pag-convince sa mga renewable energy players nga naga-exist diri Bombo, France. So pag may iban kami nga pang-identify ng mga sectors nga kailangan i-convene para makuha ang mga issues and concerns ng mga sectors Bombo, France para pag-abot sa summit wala na kita paisan. Kumbaga pwede kung kung hindi pa ni sila pag i-consult prior sa summit kung isa hindi taman malikaw Bombo, France isa gabi na isay bla. Yung muna nga nag-decide ang technical working group na dapat during sang summit presentation na sang plano para wala na kita problema. So hopefully Bombo, France magtulutaway ang atong sitwasyon sa Pilipinas or dili particular sa probinsya. Matamat na ni naton tigayon ng may mga schedules naman kita sa sectoral consultation pero yung muna gusto natin yung mag-full task lang aton organizing para election pa dahil next year hindi man kita gusto pinaglalaktan sa politika ang ating inobra. Ito nga ang probinsya wala man niya ka-intra sa politika pero yung muna lang kung gusto at least malikaw na lang balang kahit hindi man ta gusto nga pinuligay ang probinsya at ang mga civil society basi lang ma-issuehan pa. So ginatragin naton ayos ang ating plano Bombo. Okay, maayo gid no. Sige, before kita mag-end no, Mama Maria Elena, mabalik ko sa imo last na lang gid no, basi may mga dugang ka na lang nga mga mensahe. Ma'am, before kita mag-end. Okay, as nang sir ang isa gurong wala ko na discuss kagina ang ating Regulatory Services Division. Yes, ma'am. Gusto ko man siya sir tagaan sang emphasis no. Correct. Agi sa sininga division pinapasiguro ang pag-regulate and utilization sa aton mineral resources sa probinsya. So may ara kita sininga mandatos base ini sa Provincial Ordinance number 10 series of 2014 no nga ang function niya sini amo ang pag-evaluate process kapag recommend sang approval by the governor for the application for issuance of permits and licenses of mining operation in the province. So tanan na ang application for quarries, sand and gravel, guano, gemstone gathering and pebble picking dira na under no. Daso naga-monitor kag naga-determine sang compliance and non-compliance with the terms and conditions ng mining. So may ara kita dira enforcement team, monitoring unit kag permitting
unit. We also organize the Barangay Monitoring Council. Oo. We have the city, committee, Barangay Monitoring Committee, and then the city or the Municipal Monitoring Committee nga nagabulig na siya sa ato nga enforcement. So amo na siya sir no, ang we ensure nga ang ara sa approve no nga sa governor's permit and also the ECC Yes, nga ma'am. provide sang DNR masunod gina sa aton mga permittees. And then for extraction without permit no, ginadakop gina sila sa aton enforcement team kag naga-undergo na sila sa administrative hearing under the Provincial Legal Office kag may ara na sila penalty based on PTO as amended last 2017. Oo. So amo na siya sir ang akon nga dugang no sa in terms of implementation para makumpleto og gid ang tatlo ka division sa amon nga opisina. And Okay. for my message sir, Yes, so ma'am. on behalf of our PEMO officer, Attorney Julian A. Bedrio, nagapasalamat gid kami sa tanan namon nga mga partners sa pagsuporta sa aton nga trabaho for environment no. Hindi ni naton masarangan nga sa environment office lang kundi aton gid ini obligasyon nga magbinuligay kita regardless kung sino ang nagsugod sa programa, sino ang nagsugpon kag sino ang nag-una gid sina no. Importante ang pagpadayon kag ang pag sustain kapag tapos sa mga programa nga dapat maka-benefits gid ang aton nga future generation. So amo gid ang amon mabilin sa tanan kag madamo gid nga salamat sa sining kahigayunan nga naka-share kami diri sa amon nga programa. Okay. Sige, ma'am. Thank you, good. And Sir June, lastly, no? Sir June, may mensahe ka na lang? Bombo France, pod man kay Miss Daylin, pasalamat man kami sa ining oportunidad na makashare kami sang ginaobra sang repower kaupod sang technical working group sang probinsya no kabay nga ang inyo ang Bombo radio station mangin kaupod namon sa pagpalapad sang ining programa kay Bombo France kinana natin hindi porke nga nagaduso kita sa mayong programa magapabilin man sa atong kundi kinahanglan naton mag-edukar gid para magdamo ang makaitsindi sang atong ginaobra. So hopefully mangin partner namon ang imong programa, ang imong station sa ining plano natin. Salamat gid liwat kag may nada. Okay, sige. With this, madam, maging salamat kay Ma'am Maria Elena San Jose sang PEMO kag sa kay Sir June Mujica sang Repower, no? So, ma'am and sir, thank you and stay safe and God bless you. Thank you. Okay. Bye. Yes, sige, sir. Bye, Sir Yes, ma'am. John. Okay. Sige, no? So, madam, maging salamat sa ating mga bisita from PEMO and from Repower Negros, no? So, atong nabatian ang mga mansiga ilang mga kanya-kanyang mga plano, no, especially sa province, sa on the government side and for the non-governmental organization. But at least no ang sa civil society kag mismo sa government, at least bala nagaisa kag nagahugpong gid dyan, no, especially sa pagbulig kag sa pag pag-edukar man sa aton, no, especially sa aton nga mga pumuluyo man diri sa Negros nalungod sa nasiling ni nga problema sa aton nga palibot. So well, at least no isa naman ini sa aton nga dugang ang mga leksyon kag mangin aware kita no sa nagakalatabo sa palibot naton kay tungod nga miskan na subong no miskan sa aton na lang ang mga experiences magwa kita sa balay naton no do hindi na amoya ang init no ng ano sang adlaw kag ang tiyempo subong miskan hindi tigululan maulanon ang panahon. So nagapakita ina sa mga sinyales na nagamat-amat pagbag-o no nga aton nga palibot especially sa nasiling nga climate change no pag sila kita climate change one of the main contributors ina is ang mga greenhouse effect o kung mga greenhouse gases na muna siya ang nagakatrap no ginatrap ang mga greenhouse o kung mga gases diri sa aton no ang mga makakos ang tuga nga pag-init sa palibot. Amo na siya ang natawag na greenhouse effect. Makatugas ang climate change, especially ang aton di daan nga ozone layer, amo ina ang protection sa aton, especially sa init, no, o kung sa silak nga nagikan sa adlaw, no, mapahagan-hagan bilang na siling ng ultraviolet rays. That's a very basic explanation for everyone sa aton. Kay kabalo kita no, sa elementary days pa na, no, from elementary to high school,
up to college. Hindi na madula nga muna nga mga environmental problems no, sa aton. Sa subok nangin kung saan pa bala, nangin seryoso na subong. Ang aton nga problema when comes sa palibot ang pag-istoryahan. Ang illegal logging, ang pag-quarrying tanan, no? Ang mining dirati. Amo na nga mga butang o kuno muna nga mga ginahimo naton, no? For our personal interest. Amo na ang cause, no? Kag subong ting epekto o kunang resulta, amo ni ang pagbago sa palibot naton. No, imbes nga mapatin-an naton ang palibot naton, nagalala na gid. So may mga pila ni ka mga inisyatibo, pila ka mga grupo kaga mismo no sa nagapatay ning UN Climate Change Summit because nagkuha gid sang attention sang tanan nga mga lideres kung anong nagakatabo sa palibot. Not only diri sa Pilipinas, mapa Northern Hemisphere ka man o kung mapa Southern Hemisphere ka man, no? Dako na ang pagbago kag pagliwat sa aton nga palibot subong mga kabombo. So time check 10 minutos na nakaligan sa taknang alas 11 sang aga. Standby kamo dira kami dugang pagkikita ng mga talakayan kag bisita diri sa atong nagapatay nga palatuntunan ng Good Morning Philippines. Pero ito sina magatagwan sa plani mga importante nga mga panumdoma. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat.
Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may gara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Okay, sige. Pabalik na sa aton iya nga pala tuntunan drigid lamang sa Good Morning Philippines. Nagdangat nita sa oras 18 minutos na nakalikad sa oras nga alas 11 sa aga. Padayon ninyo nga kaupod. Bombo France, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ann Sindol Sorilla. Bombo Andrew ang masunod naton nga bisita sa subong iyang aga. Yes, Bombo ano. So i-welcome ni naton ang bago nga PIO sa Ocon spokesperson sa nga Police Regional Office 6 nga si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. So bomboan na, mali siya kilalaho, no? Kaya pinanan ni siya kabulan, actually nga nagsugod na nas PIO. So ato ni siya bomboan na kilalaho ng yaman nga journey, padulong dire, no? Kaga siya nga bago nga PIO sa nga Police Regional Office 6. So kilalaho na ton si Sir Police Lieutenant Colonel Arnel Soles. Actually bomboan, no? Arin siya sa aton nga piyak niya, kaga excited man si Sir, no? nga makaupo diri sa aton, kaga willing siya bomboan nga makashare sa iya nga journey, no? Padulong sa iya maning bago nga posisyon as the spokesperson sa PRO6. So bomboan na rin sa piyakalinya si Sir si Police Lieutenant Colonel Arnel Soles sa piyakalinya. Sir, good morning. Welcome sa Bombo Radio Bacolod. Kaupod mo subong si Bombo Ann and Bombo Andrew, sir. Sir Andrew and Ma'am Ann, good morning sa inyo and good morning man sa inyo nga mga tagpalamatikag sa inyo mga viewers. Maayong aga, sir, no? So pila ka na sa mong gapulan nga nagapungko bilang PIO sang region, sir? Mga more or less 2 months pa lang, no? Nagpungko kita as a Public Information Officer ng Police Regional Office. And how was the 2 months, sir? Kamusta?
Actually, ang pagiging PIO, challenging para sa akon considering wala gid ako background before ako gin-designate as PIO, pero gina-consider ko ini as a challenge because nakita ko man nga new sa akon nga trabaho and damo ako natun-an bilang isa ka PIO. Okay. But sir, no, before kami continue sa subong mo, pwede mo sa amon ma-share ni Bomboan, sir, no, ang imo ni nga journey sa pagka-police, sir. But naka-agi ka man, sir, before hepe sa pila ka mga police stations before ka nangin spokesperson, sir? Unang-una, Sir Andrew, Ma'am Anna, nag-graduate ako sa Philippine National Police Academy sang tuig 2006, no? After sang akong graduation, diri na ako na-assign sa Police Regional Office 6 or diri sa Western Visayas. Ang una kong assignment amo ang Regional Mobile Force Battalion o ko ng old niya nga name sa una is Regional Mobile Group. And ako man nga mga lugar nga na-assignan dira man sa Negros sa Occidental, kay ang amon nga battalion headquarters sa una dira sa Camp General Anisito Lacson dira sa Victoria City. And noong 2007 ang amon nga company na silo sa Panay considering in preparation for 2007 election. And after that, noong 2008 dito ang akong pinakaunang assignment bilang Chief of Police, no, sa province of Capiz. And after sa Capiz, noong 2010 nagsaylo ako sa Iloilo province kung sa diin na nakauyat man ako sa mga police stations diri sa Iloilo province, more or less mga 4 ka police station ang aton nga nauyatan. After that, noong 2014, sa akong rank nga usang una, Police Senior Inspector or ang equivalent niya subong is Captain. Nagsaylo na ako sa Police Provincial Office sang Iloilo PPO, wherein ang ako na ginuyatan dito sa Provincial Office amo ang investigation branch or ang akong designation is Investigation Officer. After that, na-assign naman ako sa admin, no, as admin officer ng Iloilo Province, and na-assign man kita bilang operations officer after sa akong pagiging admin. After that, noong 2017, naka-company commander kita sa Iloilo Public Safety Company, pero gin-change naman ini subong sa Iloilo Provincial Mobile Force Company, no? So nag-force commander kita dira, and na-assign man kita dira sa Negros Occidental noong 2019 before the May 2019 election. May 1 yung assignment ko dira, and dira ako nag-render sa election duty ko. And as yung unit nga ginayatan ko dira sa Negros Occidental is first Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. And nakaduwa ako dira sang designation while performing my duty as Force Commander. Na-designate man ako as Deputy Provincial Director for Operations starting February to June of 2020. And sa last week ng June of 2020, nasayloan na ako diri sa Police Regional Office 6, specifically sa aton ginatawag na R5 o ko na Regional Community Affairs and Development. And amo na after that, na-designate kita as Public Information Officer ng Police Regional Office 6. Okay. Malawig-lawig nga journey, sir, no? Damo assignments. Pila ka nakatuig nga miyembro sang PNP, Lieutenant Colonel Solis, sir? Ma'am Ana, nag-graduate at 2006. So more or less 15 years na kita, no, sa PNP service. So amoy na nga aton nga tenure na sa PNP organization. So pagsulod mo, pag-eskwela mo, ano gani, sir? Criminology gidya? Actually, ma'am, before ako nagsulod sa Philippine National Police Academy, PNPA. graduate.
Opo, ma'am. Graduate na ako ng Bachelor of Secondary Education from University of Iloilo. So, graduating. Teacher, kagidya, sir. Yes, opo, ma'am. Opo. Actually, nag-eskwela ako Bachelor of Secondary Education, pero the first thing in my mind is to become a police officer. Okay. dahil may mga So, ang nasundan teacher, ako. kay sino ya choice? Pardon, ma'am? Ang pagsulod, pag-eskwela mo teacher or DepEd, education, Education, sa ay sino na college. iya choice, sir? Ako man choice, pero secondary na lang siya. Kaya ang pinakagusto ko gid is magiging police officer, and gusto ko na rin na magsulod sa PNPA. Kaya that time, ang PNPA, ang requirement age niya is 21 to 26. So I need to go to college first before makasulod sa Philippine National Police Academy. So mo ginang main goal mo, PNPA. So right after graduation, nagsulod ka sa PNPA, wala ka naka-take sang board exam? Wala na ako, ma'am, nakatake ng board exam tungod nag-graduate ako sa Education 2002. And on that year man, nakasulod ako sa PNPA. Kumbaga, yung second semester ko sa 2001, 2002 calendar year, nag-overlap siya doon sa pag-apply ko sa Philippine National Police Academy. So, nakagraduate ako, pero hindi na ako nakatake ng board exam tungod dito na ako nagpadayon sa Silang Cavite sa Philippine National Police Academy. Pero you were born and raised sa diin gid ya, sir? I am a native of Cebu na Guimaras, no? Dira gid kami nagdako. Taga Guimaras. And you grow up in a, anong environment, sir? I mean, during that time, estado, bala sa pangabuhi? Okay. Ang ako niya father is a farmer, and ang ako niya nanay sa balay lang. Wow. Pero that time, medyo may lupa ang ako niya father, no? Sang able pa siya, may lupa kaming ginasakahan. So, ang source of living namon, amo nang trabaho sa ako niya father nga pagiging farmer. And also, considering na damo man ako sa mga magulang and kaluyan man na kapag trabaho man sila, that time sila din ang nagbulig sa amon para makapag-eskwela. Kumbaga, yung Filipino culture ba lang, pag may magulang kang nakatapos, parang buligan mo ang mga manghod mo para makatapos man, hasta tanan ka mo sa family makatapos sa pag-eskwela. Okay. So, imo niya handom and handom mo ni sir, no, sulod sa PNP, yari ka na subong 15 years sa service. So, ano man, paano mo i-describe, and I mean, ang imo nga handom sang unang ara ka na subong sa PNP, anong imo nga nabatyagan subong, sir? Ma'am Ann, Sir Andrew, para sa ako na destined gid ako nga magiging isa ka police officer. Tungod grabe ang challenges nga ginagyan ko before ako nagsulod sa Philippine National Police Academy, no? And kumbaga pagsulod ko sa PNPA, tapos na yung processing nung dumating yung akon nga notice, no? So nag-abot ang akong notice nga ginapa-report ako sa PNPA in the year 2002. Duwa ko ka notice, wala ko nakuha, and ang nakuha ko yung pangatlong notice ko. And nagbaka sakali ako despite nga tapos na yung processing, nagkanto ako dito sa sa PNPA, and nakaabot ako sa last batch, no? Pero hindi ako naka-join sa akon nga original batch sa pag-process. And with that, sang nakita ko dito, medyo gamay na lang ang slot na bilin tungod last batch kami. So siguro, para gid sa akon yung magiging isa ka police officer ay sang nakasulod na ako, grabe ang challenges ko man sa sulod sang academy, kung sa diin sa mga challenge ng academics, no? I-balance mo yung academics at saka yung physical. One time nung second class ako, or ang equivalent diri sa GWA is third year, no? Third year o second class ka sa sulod sang academy. Parang may isa ako ka subject nga do hindi ko na kaya ipasar, no? And nag-mindset na ako na I will be turned back to the next class, yung below class, which is 2007. But I never give up. And in short, nakagraduate ako. So, feeling ko blessed gid ako, and para gid sa ako ng pagiging police officer. May mga frustrations ka, sir? I mean, aside from that, ara ka na sa PNP, ang abi mo sang una nga amo ni
subong ay hindi gali, no? Amo ni gali ang sistema. May mga amo sa nga feeling, sir. Para sa ako na wala akong sang frustrations no sa pagsulod sa PNP tungod isa ka challenge no ang pagsulod sa PNP. So ara ka dira damo challenges no, challenges sa trabaho, challenges sa pag-manage ng tao and everything. So depende sa imo kung paano mo siya i-handle and dapat everyday may maganda kang nagawa para sa taong bayan no and everyday dapat may nahimo ka para i-improve mo ang imo kaugalingon. Ang mindset especially kung pulis ka bala sir tapos kung pamilyado ka. Dibla ginambal nga ti ko kisa do una pa ni ang bayan sa pamilya. Amo man gid na sir. Correct din na siya ma'am no, isa na siya sa mga challenges nga gina-encounter sa isa ka police officer which na-experience ko man no. Kung sa diin na 24/7 naga-duty ka lalo na kung may mga very important no or in demand din ang trabaho. So ma-miss mo ang mga family occasions. Kisa birthday mo hindi mo ma-celebrate ang imo birthday, New Year, Christmas, yung undas which nung nasa civilian ka no pwedeng kasama mo permi ang imo family and with that hindi mo na ma-celebrate ang amo nga mga special occasions sa imo family so magabawi ka lang after sang mga busy days mo sa PNP and of course kinanglan man sang understanding sa imo family kay kung hindi nila maintindihan ang imo trabaho bilang isa ka pulis kung kaisa basi mag-cause siya ng misunderstanding. So, kinahanglan gid nga ma-explain mo maayo sa imo family, especially sa imo wife, sa imo anak, nga amo nang nature sa imo trabaho and dapat mo gampanan because nga ang imo sinumpaan una gid ang una gid ang flag and country. Pero of course, dapat balance nato nina, hindi man naton dapat pagpabayaan ang aton family. Okay. So napupuado ka to nakita kay sir sa Yes. sa region no sa trabaho niya public information officer sa region no sir kamusta subong sa inyo sa region 6 sa PNP ano ang mga ginatutukan nyo gid subong nga do somehow problema naton sa bugos nga rehiyon when it comes to peace and order Subong sa bilog nga region ang ginatutukan nato na of course ang yung bago lang natapos no ang security coverage naton sa UNDAS 2021 kung sa diin very peaceful naman no ang pag-celebrate naton sa UNDAS and considering na close ang aton nga mga patio starting October 29 to November 2. So sa subong ang ato naman nga ginalantaw is yung paghalog sa aton restrictions kung sa diin nakita naman naton naga-increase ang aton nga mga kauturan sa mga malls and other areas of convergence. So kinahanglan naman sa aton mga kapulisan mag-adjust sang ilang deployment and of course yung upcoming 2022 national elections. Okay. By the way, sir, ang imo nga many years ka na na-assign diri sa Negros. Pila gani ka tuig, sir, nga na-assign sa Negros? Na-assign ako dira ma'am mid-year of 2006 up to last quarter of 2007 and nakabalik ako dira noong May 2019 and naghalin ako dira June of 2020. Oo, how was your experience diri sa Negros, sir? And paano na siya nakabulig man sa imo nga career, sir? Noong 2006 to 2007, of course, very young pa ako sa service. Medyo iba pang ako niya thinking, no? So, kung diin sa una ang mga deployment naton dira, ara ako. Pag may mga deployment kita dira sa Mascara, no? Kami ang mga team leaders o ako na platoon leaders nga gina-deploy. Nakalabot makita sa una dira sa Kabangkalan City no daw September ata yon daw charter charter activity and sa subong nung pagbalik ko na 2019 of course medyo nagmature na kita sa service napakaganda ng mga experiences ko diyan sa Negros Occidental and all of this no nagdugang sa akon nga
knowledge and skills considering na during 2019 to 2020, yung pag-abot ko dira noong May 2019, election period. And noong 2020 naman, ang ginatubang naton is COVID-19 pandemic, kung saan maliban nga force commander ako dira, ako ang Deputy Provincial Director for Operations. So bag-o nga idea ang nakuha naton kung paano naton to sa una deploy ang aton mga personnel, yung mga border controls naton to nung bag-o pa lang yung pandemic, Ma'am Ann and Sir Ann. Okay. So sir, no, may another question ang wondering a viewer man. But sir, for example, kay na-mention mo nga why kagid any background as a PIO in some other police office. So sir, paano ka nanging na-qualify as a PIO and PRO6, Sir Solis? Sir? Ay, ang current kong designation is Assistant Chief ng Regional Community Affairs and Development. And that time, yung PIO naton, si Police Lieutenant Colonel Joe M. Malong, siya yung yung Chief of Police naton sa Bago City. Mag-classmate kami and siya ang nag-endorse akon, no? Nga ako ang magiging public information officer ng Police Regional Office 6, which deliberate naman sang aton nga Pro 6, and siguro nakita man nila nga may capability ako biskan wala ako sang formal training, formal schooling bilang PIO. Okay. So bobo ano na lang din naton. So sir, as a PIO, subong kamusta, no? Ang imong mga experience within na 2 months ka pa man lang, no? But kamusta sir sa sulod sa 2 ka bulan? Ang pagiging PIO ko for almost 2 months, challenging siya, wherein everyday nag-learn ka, no? Yes, Mo naman ang natunan naton nga education is a endless process. Nami lang kay kada adlaw may mga bagay kang natunan, and kanami man kay ma-impart naton sa aton mga kauturan ang aton nga nahibaluan, ang aton nga mga programa sa PNP. And of course, bilang isa ka pulis, ang pinaka gid is makaserbisyo kita sa sa aton mga kauturan, sa aton mga pumuluyo. So ang akon way of serving subong sa aton nga mga kauturan, sa aton mga pumuluyo, amo ang paghatag sa ila sang impormasyon kung ano ang mga programa sang aton nga Philippine National Police. Okay, sir. Ang pandemic ta subong 2 years na, no, basically sa aton sa pungsod Pilipinas. And kamusta na kamo sa PNP? Ano na ang nadala nga epekto sining pandemya sa aton, Sir Solis, Sir Arnel? Subong sa PNP, specifically diri sa Region 6, no? Mga 98% vaccinated ng aton nga mga personnel. And 98. sa kalaway sang mahal nga Dios, ang aton nga positive cases as of November 5, mga mga 7 PNP personnel na lang yung positive sa COVID-19, which kung i-compared mo ng mga previous month, nagalabot sa mga 60, 70 ang mga positive cases namon diri sa Police Regional Office. Sir, ang habal mo kayo na 98% na nga fully vaccinated ang mga kapulisan naton? Correct, ma'am, no? 98% na. Oo. Ang nabilin nga more or less 2%. Ano ning rason nila, sir? More or less. Ang remaining naton nga mga more or less 2%, amoy ni siya ng mga yung iba na nagabusong, yung iba na bago bata, ang iba na bago lang ayo man sa COVID-19, and may ara man nga nag-ayo sa mga masakit wherein nga hindi man related sa COVID-19. Pero at least, no, kung 98% lapaw na nakatama sa sa herd immunity sa mga pulis sa region lang yan, no? So at least somehow kahit ang mga pulis, yes sir, frontliner, no, kinahanglan tagid ya protection. Correct, ma'am, no? Kinahanglan din naton protection considering na ang aton mga personnel 24/7 ara sila sa streets, no? Ara sila sa mga different areas nga naga-maintain sang peace and order. So kinahanglan gid nga protected sila, which is tama ka nami ining vaccination naton wherein nga
mataas ang aton nga number of personnel nga nabakunahan na. Okay, no. So pero sir, ano ko lang liwat ang figure. Sa mga nagpositibo, mga pilang nagtaliwan sa PNP, sir? Sa record naton sa mga nagtaliwan, no, although hindi man naton gusto na nga amusin ang matabo, we have a 6 since nga nag-start ang COVID-19 pandemic. Mayara kita 6 ka kaupdanan sa PNP diri sa Western Visayas ang nagtaliwan because of COVID-19. Ang edad, sir, more or less, nag-range ang edad? Hindi gid ako sure kung ano ang edad, considering ang iba na nagkaroon lang ng complications, considering nga mayara na sila existing sakit. So parang lalong na trigger because of the COVID-19. Ano ni sir, na-vaccine ni sila or wala? That time, yung iba na wala pa na vaccine because medyo early pa nung nag-encounter kita sa COVID-19, ang iba niya napatay. Yung lately, ang pinaka-last naton, ang last 2 naton, yung isa, or duwagid sila, no? Mayara silang existing comorbidity and na-infect sila sa COVID-19. So, amo tong cause ng ilang pagkamatay. Sir, hindi man naton malipod manigar nga may mga krimen nga nagaluluntad, no? Kung kisa unfortunately, may mga tao lang experience man na, no? Diri sa Bacolod, Materuhan, amo na, or maybe Iloilo, kay siben pa nga part sang Western Visayas. Ano ang ginaduso naton? Very important kini ginaduso naton sa PNP, ang police presence nga ginatawag, sir. Correct, ma'am, no? Always gina ang direktiba sa aton nga regional director, sa aton nga mga police commanders, sa aton nga mga provincial directors, city directors, and chiefs of police. Dapat maximum gid ang pag-deploy naton sa mga kapulisan sa mga strategic areas. Diri gani sa Pro 6, no, upod man naton ang mga lower units naton, nagakanta kita ng weekly enhanced managing police operations, kung sa diin ginalantaw na naton ang mga krimen nga nagakatabo sa mga different provinces, different cities, and ginaplano na naton kung paano naton i-adjust ang aton deployment based sa current situation or based sa pag-analyze naton sa aton nga crime data. How would you assess ang drug problem, sir, sa aton sa Western Visayas? Nagjutay siya, nagnubo siya because nga may pandemic, subong. Paano sa sir, ang inyong observation? Sa akon nga level, ma'am, hindi ako makahatag no sa drug assessment pag-abot sa illegal drug problem diri sa Western Visayas, considering kung assess kita, hindi lang PNP, no, ang mag-assess, kundi kaupod naton ang Philippine Drug Enforcement Agency. Pero sa part naton sa Philippine National Police, sige-sige ang aton kampanya kontra sa illegal nga droga, and kaupod naton diri ang Philippine Drug Enforcement Agency diri sa Region 6 sa aton kampanya. Okay. So sir, no, subong ang sabahin sa nga drug ginabasihan yung subong, no, ang sa mga pagbantay nyo man kung ang sa mga drugs diri nga pagtapna man. Pero sir, para sa inyo sir, do isa na ini sa mga may nakita na kamo sir nga kasanagan sir, no? Ang biskan pa paano ang drugs diri sa Western Visayas do makontrolar, sir? Kung lantaw naton, okay ang performance ng aton nga mga drug enforcement units kasi nakikita naton nga regularly or weekly or daily mayara kita naaresto nga mga individual nga involved sa illegal drugs, and may ara man kita nga nadakop nga street level, and may ara man nga high value individual. So with this, nagapakita lang ang aton nga mga drug enforcement units may ara idea kung sino ang mga individual nga involved sa illegal nga droga, and nakakuha sila man sa mga informasyon sa aton mga kauturan, and didto man sa mga nagkaladakpan, no, nga mga personalidad. So nakakuha sila dito sa informasyon nga naga-lead man sa mga another individual nga naga-involved sa illegal drugs, and amoy nang basyan para maka-launch kita sa another police operations. Okay. Sige. So sir, no, thank you sir, no, sa inang mga information. But subong may mga
ginapanilagan pagig kamo diri subong sir no. Kamusta ang lakat sang kung ginamonitor nyo man ni sir ang lakat sang transactions sang sini nga mga drug dealer sir? Of course, ginamonitor na naton. So once nga may mga information kitang nakuha or nagasulod sa mga drug enforcement units naton, ginafokusan nila ina para ina ang magiging next target naman sa aton nga mga police operations. Okay. Okay. Sige, no? So, sir, siguro lastly, anong imo luyag mensahe ipalabot sa una sa PNP, sa bugos yung nga puwersa, sa mga kapulisan naton, sa bugos ng Western Visayas, and subong man sa mga pumuluyo naton dre sa bugos man ng Western Visayas? Unang-una sa aton sa akon mga kaupdanan no sa PNP, hindi accident nga na accept kami sa PNP no, kita sa PNP considering na damo sang aplikante nga nag-apply para magiging isa ka patrolman, patrolwoman sa PNP, and may mga proseso paano ka ma-promote. So once nga ra ka na sa PNP organization, dapat halungan naton no ang aton nga trabaho, and sinumpaan naton nga pagaserbisyuhan naton ang taong bayan, ang pumuluyo no, and ang aton flag and ang aton nga country as a whole. And nakita naman naton nga ang kampanya sa PNP, pag ikaw ang nakasala, immediately may investigasyon nga igakandak sa imo, and pag nakitaan ka sang ebidensya nga ikaw may mga nakomiter nga sala, appropriate sanction or case will be filed against you. So gina-remind naton ang aton kaupdanan sa PNP na dapat maging modelo kita, maging good public servant kita, kaya kita gina-look up sang aton nga mga pumuluyo, and sila nagasalig nga kita ang provide sang security, and kita ang maga-maintain sang peace and order sa aton mga respective areas of responsibility. Ikaduha, para sa aton nga mga pumuluyo no, sa aton nga mga tagpalamati subong, of course ang trabaho sang PNP bilang taga-maintinar sang security and naga-provide sang peace and order, hindi lamang namon ini trabaho bilang isa ka PNP organization. Kaupod namon kamo diri, and tama kadako sang inyo pwede mabulig sa aton PNP para mapaluntad ang kalinong kagatawhay sa aton mga community by giving information no, and by giving kung ano ang mga suspicious nga nakita nyo dira no, ano ang mga illegal, dapat hindi ka mo magduha-duha sa pagsalig kag sa paghatag sang sini nga mga impormasyon sa aton mga kapulisan para matagaan ini siyang aksyon. Kay kung nagabuligay ang PNP, ang other stakeholders kag aton nga mga community, so dako gid ang aton nga mahimo pag-abot sa maintenance of peace and order. Okay, sige. With this, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, sir, mabuhay ka. Salamat sa iyo. Sir, thank you good sir. Ma'am Ann, Sir Andrew, madamo nga salamat, and madamo nga salamat sa opportunity nga ginhatag nyo sa akon, and have a blessed Sunday sa inyo, sa inyong mga viewers, kag sa inyong mga listeners. God bless. Okay. Salamat. No, there Thank you, you have it. Ang bag-o, more or less, no, 2 months bomboadro, no, pungko nga PIO, Public Information Officer sang Police Regional Office 6, no, Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Sakto na, Sir Solis, no, hindi man niya aksidenteng pagkapulis mo. Correct. In fact, tunaan nyo na, nag-eskwela ka, it's either sa criminology graduate ka or sa PNPA ka, no? And ini nga mga katapos ang kapulisan, mga puwersa, mga katapos ang kapulisan, nagkasaludar kita ni sa ila bomboadro, because syempre hindi man lahog-lahog magpulis ka, di ba la? Kung kasi ma-compromise pa ang time mo gidya sa imo family because nga New Year, Christmas, ano ni bala, mga holidays na supposedly just like us, no? Mga holidays nga gina-enjoy sa kadaman sa aton. But few of us kinahanglan nga mag-sakripisyo. Kung kaya obligasyon mo, trabaho mo. Call of duty, blah, blah, Call of duty nga ginatawag. And of course, syempre ginabayran ka man sina, no? Pero man sa PNP,
labayra na sila. Pero kung kisa may mga bagay nga, ay, tani, amo na lang ning trabaho ko. Tani, sa government na lang ko. Para nga, ano ni ganito magbombo, Andrew? Holiday is holiday. Holiday is holiday. Saturday, Sunday. Yes, may weekend family is time. weekend man. Weekend is weekend. Kung tabuan mo pa nga ang Friday or ang Monday is Long weekend, may holiday. holiday. Wow, long weekend. Ato Kana, ka to sa beach galangoy langoy. But unfortunately, may mga trabaho nga amugid na ya. So meaning kung ara ka na nakasulod sa mo ng trabaho, it's either PNP ka, gwardiya ka, Bombo Andrew, no? Sa media ka, like us, or sa anong pagid nga mga trabaho ang somehow palariho kita nga halos laban bomboan mga law enforcers kid, no? Mga army, sa army, yes, no? Mga sa police, also sa mga coast guard. No? Palariho ta na. Aragin na sila. So these people, amo niyang mga tao yang kumbaga gindingot ang amo na nga tiyempo because amo nang trabaho ta. Correct. Because amo nang obligasyon ta. Amo na iya ang gabuhi sa aton, no? And kay kung hindi ka niya makatindog sa amo niya, tigwa ka lang, ita ka to sa medyo tulo tawhay. So yung tsakto nga gusto mo ginabomboan. maka-enjoy. So meaning, ang sakripisyo, balang ang ginatawag bomboan. Kasaludata sa PNP. May mga pasaway man, pero pipila lang na. Namo na bla. Pipila lang na yung mga pasaway. Very few % lang gid sa ilang hanay, no? Yes. Well, Subo nga pandemic, tanawa bala. Mga police frontliners sila yan. bomboan yung nagapanguna. So anom ang nagtaliwan? Oo, sa PRO6, sa Western Visayas. Masubo man. Nga amo sina. So because ang trabaho, no? Gatubang ka daw, ay ka choice, hindi ka pwede ka panago. Oo. No? So amo ni bala. Hindi mo na malagyuhan. Hindi mo mapalagyuhan because amo ni mo obligasyon. Mga ganyan balbla nila, you have to live with it. No, you have to live with it or else di pangita ka sang lain nga trabaho nga somehow maka day off ka imo iya sang Saturday, Sunday. Holiday is holiday. Holiday is holiday. O kung matrabaho ka sa gobyerno, tiyan mo na. No? That's why, no? But, so, they're working also mo sa government, but lain gid ang ilaya. Lain gid ang ilaya, which means dibla dira ka trabaho sa mga inang ano lang gid sa office, mga normal nga office sa gobyerno gid or may mga private offices man nga naga-enjoy sina no Bombo Andrew. Correct. So part na iyasang aton ginatawag balay nga ano ni kani pagtawag call of duty trabaho. So that's why nga nagasaludar kita sa PNP, no? Generally speaking, we respect and we salute sa ilaman nga kung ano man sila katampad sa ila serbisyo. Bombo Andrew. Correct, Bombo Andrew. Amo na ganyan balbla nila. Ay, long weekend, mapasana all ka na. Oo, pasana all ka. Hay, long weekend, malangoy-langoy, tatuan na isa si Palay City. Pabugnaw, tatuan na isa kabukiran. To be, noon din pagit kita nga mga posible, nga maka-relax. Nga ma-enjoy mo. Ma-enjoy tabala, no? Mabot ginang tion, Oo, gani man. Basta kwan ma lang na, time management. Time management, correct. And kung ara ka na sa sinaiya, pag-acceptar bala para do hindi masyado maglain buot mo. Correct. Imagine na bla, kung November, para na sa mga kapulisan ta, kung December 25, di ba ang ato na yan, nakagalian or January 1, New Year, December Christmas. 31 dabi, no? Subong, speaking of Christmas, pila na lang ito ka daw na bilhin? 48 days. No? Ibang naman ko excited. Wow, Christmas. Upod ko, maski subong medyo limited, upod mong pamilya mo, maka Noche Buena ka mo, makalagaw-lagaw ka mo because holiday na siya. But to some, especially sa PNP naton, they cannot do that. Kung duty nila, duty gig na yan. Especially, na on-call na yung correct, kanan. Bomboan. Kag isa pa na Bomboan, kung diin ang tawhay ang iban, sa kung for example holiday, sila mas duble pag ginayan nila. Ang ilang alertness, parang ang ilang kung sa full force na sila Bomboan basta may mga holiday. So it's December 25, January 1, November 1, ano dabi kung ano pag ginadaan ano pagid ang inaisa pagid bala nang balang Kwaresma bala. O Holy Week, no? Holy Week. Yes, Kwaresma at Holy Week. Bomboan mas kundi ng taway ang iban, sila masako pag ginaya basta magabot ng mga holidays. Oo. So at least pala Bomboan
para sa ila kung saan pa na ano na sila daya, na attach na sila, no, kay part of their job na bomboan. Especially din man sa aton, no, sa media, kung din may mga holidays ara man tayo Sako taya. Sako man ta na. So accept na asang sistema mo. And correct. amo nang ginahambal kung medyo budlay na sa imo at ngita ka sang Correct. medyo That's it. para sa imo ya, para Yes. doon nga enjoy ka sa imo Oo. trabaho. But if you enjoy what you are doing, okay na ya, no? Why asang problema? As Amo long na- as nga nagapadayon ka. Nagapadayon ka. Damo pa na Pasko, New Yeah. Year, kag kung ano pa gitrabi nga mga holidays nga gusto mo man i-enjoy, time will come gid. Time will come. And sa subong nga daan, no, speaking of COVID, sa ato niya nga mga kauturan, kay Oo. sa ato niya nga mga kabombo. Hmm. Oh, grabe, 2 years na ta, Oo. Andrew. Correct, no? Actually, ang sa China, 2 years na. 2 years Kita na, diri sa November. Pilipinas, manog 2 years na. Manog 2 years, Manog 2 na. years na. And subong ya, medyo naghalog-halog na gid man kita because Oo. makasulod ka na diri sa aton sa Bacolod and Oo. same time sa ibang nga area kung fully vaccinated ka. Correct. That is why importante magpabakuna kita, door-to-door vaccination. Oo. Ako manotice nyo. Bakuna na nagapalapit. Nagakadto na sa inyo nga mga areas. So why not? Because last week may 16% pa nga nabilin para malabot ang herd immunity. Imagine, 16%. 16% So kung na lang. sige-sige ang vaccination naton, let's say, diri sa aton sa syudad sa Bacolod, Oo. by December, ma-herd immunity na Oo, kaya. kagiti ma-enjoy ta na yung Pasko, bomboan. Oo, we can enjoy. Although hindi man gid siya san pareho sang una, guro nga grabe gid nga magtilipon, but at Oo. least halug-halugan ng mga Oo. restrictions, no? Makagiho kita. Miskan, amo na lang, basta ginagmay na lang kag, for example, sa muna nga mga paghalog sa restriction, ti amo na lang ng Pasko man sa aton. Yes. Maka kalipay man sa aton nga mga pumuluyo diri sa Bacolod. Kaya syempre malalabot na naton ng herd immunity. Herd immunity kag jutay na lang nga porsyento bomboan ang lalagso naton. Yes, that's right, no. So, puno-puno ang aton nga Domingo, no, inspiring story. Salamat gid sa liwat ha. Kay ina sa pinakauna naton nga bisita diri sa Yes. aton nga palatuntunan sa Good Morning Philippines. Isa ni sa pinaka-truest nga interviewee. Nablang interviewee, bala Bombo Andrew nga, tutuod gid siya. Nablang no holds bar. Oo. Wala. Pangduwa-duwa. Wala ya, wala pugong-pugong. Oo, wala hesitation. Wala hesitation. Mr. John Gilbert Arceo, salamat gid, Yes, sir. sir. Thank you, good sir. Thank you for sharing your story with us. Sa Yes. aton yung mga kabombo, sa aton yung mga listeners, kay kabalo ko, Bombo Andrew. Yes. Madamo sa natandog. Ano ni gani pagtawag man? Na-inspired. Madamong na-inspire, no? Kabalo ko, sa nakitaan ko ng istorya, yan ba, kung di tani pagpalampason, kinala no, feature ta sa Good Morning Philippines. Oo. Diba la? Kay because, mahimo, si Sir John naagyan niya, naagyan man isang iban. Correct. Sa marital nga aspeto, sa problema sa droga. Yes. Droga nga nakahalit, no? Nakaguba sang pila ka pamilya, Bombo Andrew. Correct, and bomboan. Buwas damlag sang Buwas isa ka damlag. tawo. Yes. Di ba la? No? So, that's why, thank you so much. And dira mo nakita niya, Bombo Andrew, ang realization. Ang take away nga, kung ang Ginoo sa sentro na yan sa imong pagpangabuhi, kumbaga, hindi ka man niya manggaranon sa material nga bagay, ang ni Sir Chan, pero sa tagipuso niya, feeling niya manggaranon, hindi siya subong. Sakto gina. As long as kumplitong pamilya May mo peace bala. of mind ka? Oo, may peace of mind kaya. Oo. Ano na lang na ibomboan once may Sa peace una, of mind ka. sikat-sikat siya mo, Oo, di no? ba? Mas Oo. kilala gid siya eh. Especially sa kilala. biskan din siya nga bahay, may bisang pungsod. Oo. Kaya kilala siya. Oo. Yes, salamat gid Sir John. Bombo Thank you. Andrew? Yes, Bombo salamat man sa bahin sang PEMO kag sa Repower Negros. Sa kay Ma'am Maria Elena Sanose kag kay Sir Junjun Mujica. Sa ilan nga mga tuyo man Bomboan kag mga plano especially sa nagpadayon ning UN Climate Change Summit o kanang COP26. But diri sa aton nga Bomboan sa Negros sa aton ring local side may mga plano kag may mga projects na sa Bomboan which is actually hands-on na, no? Napatuman ni kaya Bomboan kag napatigayo na nga makabulig man sa pila diri ka mga residente diri sa aton sa Negros Occidental kag mismo sa syudad sa Bacolod, especially para edukar kag pagdugang sa mga impormasyon nanungod sa aton nga palibot. Well, once again, madamo nga salamat kag padayon lang gid no sa mga advocacies no sa halong sa dunang mga diri sa aton sa Negros Occidental. And Bomboan lastly no sa aton nga bisita sa kaya Police Lieutenant Colonel Arnel Soles ang PIO sa nga PRO 6 sir. Saludar gid sa imo ang tanan no. Especially sa mga katapo sa nga PNP kag padayon lang gid man sa inyo ning mga pagserbisyo kag paghatag sang peace and order no Yes. sa diri sa aton
sa Western Visayas, sa Negros Occidental, kag sa syudad sang Bacolod. Sir, thank you gid and congratulations bilang sa bago mo nga new nga posisyon, Sir Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Okay, sige. So sa aton yung mga kabombo, thank you so much sa pag-upod sa amon. Diri sa aton yung palatuntunan sa Good Morning Philippines. Standby na kamo ha sa pagpangalagad music naman ta, no? Mga ano ni gani, mga lalantunon. Halin pa man sang una, no? Tub-tub subog. Yes. May kaupod ninyo si Bombo Daniel Lecciones. Sa gihapon, kami ang inyo, mga alagad. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag ako naman si Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Good morning, Philippines! 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio